Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandirang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Mayo 17, tuig 2024. Thank God it's Friday! Sa mga kabombo daton, welcome sa aton sining pagpangalagad kag karon. Yari na madalakuan kag mga nagapauna sining mga balita si President Bongbong Marcos ginagda asang mga congressman sa Iloilo nga magbalik presidente naghando. Tubig nga pwede makuha sa kada pamilya sa ginhatag nga tubig sa Iloilo City Government limit lang sa 2.3 kagalon sa barangay Zamora, Miliasa City proper. Sa dugang pa nga mga balita, pamilya sa Ilongga OFW sa Riyadh, Saudi Arabia nag-coordinate na sa Overseas Welfare Administration. Ilongga may 3 ka mga kabataan sa Iloilo rason nga nag-abroad para makabutwas ka pigaduhon. Sa dugang pa nga mga balita, 157 ka mga modified mufflers ginapaguba subong adlaw. Police Brigadier General Jack Wangke kumpiyansa nga wala sa mga katapos ang pulis sa PRO6 nga involved sa illegal nga druga. Kagadugang sini nga mga balita sa aton sini nga pagpangalangan masobra 40 ka mga miyembro sa Western Visayas Transport Cooperative nagapadulong sa ila sini nga opisinagod nga mag-withdraw sa ilang membership bangod wala sa transparency ang nasambit nga kooperatiba. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalangan sa Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sini nga pagpalayag manging kaupon man karon naton ang aton sini iya nga maswerte nga tagdaog sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo sa live studio kaupon naton si Ma'am Nora Esparagosa sang Kompanya Sentral R. Florete Coupon ang iya sini nga proof of purchase. Ma'am Nora, maayong udto. Mayong man. Congratulations, ma'am. Thank you. Isipan nalihog ang kwarta nga ginauyatan sinin mo 500 pesos ka cash. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. 500 pesos anong katuan sa 500 pesos ni Ma'am Nora? Dugang bakal bulong ni nanay akag para sa amon nga bakal bugas. All right. Sige, matuna pa gid ang isa ka urukan nga balde nga may unod grocery goods. Anong imo sini Ma'am Nora? Grabe nga hakos niya sa balde. Oo. Ano Ma'am Thank mo, you ma'am? gid sa Bombo Radio kag sa tanan nga mga sponsors. Sa Binamano Salvo Year 18. Ang dahaman to mga taga Kompanya Sentral nga mag-intra sila pareho sa imo, madaog man sila. Tanan nga taga kompanya, tanan nga taga Mulo, akag or tanan nga taga Ililo. Magintraman kamo para kamo man di ang makahambal pareho sa akon nga magdaog man kamo. Basta Radio! Basta Radio Bombo. Star FM! It's all for you. Wow, salamat. Thank you so much and congratulations sa kay Ma'am Nora Esparagosa sa Kompanya Sentral Molo. Dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sa madalakuan kag mga mainit nga balita lokal, balikan ta sa patay nga pagpalayag sa Mumonay sa Udto pagganapos ang Bombo Network News. Sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kon maubos ang tubig sa mga dam o kon suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 17, taong 2024. At ngayon, sa ating mga headlines, mahigit 4.2 million pesos o 4.2 million na mga botante inalis ng Commission on Elections mula sa official list of voters nito. Ang Senado naman maghahanap ng paraan na makapag-donate ng internet facility sa Pag-asa Island. Bukod dito, susuportahan din ito ang mga isla at uniform personnel na nakatalaga sa West Philippine Sea. Ang National Food Authority naman, mangailangan niya ng higit 16 billion pesos para yan sa rice buffer stock nito. Libo-libong mga bagong kaso ng HIV na naitala naman ng Department of Health. Ito namang foreign investment sa bansa abay dumausdos na aabot sa 64%. Sa ating international news, abangan si Prince William tumanggap naman ng espesyal na regalo para sa kanyang asawa na si Kate Middleton kasunod dyan ng kanyang military appointment. Sa ating balitang pampalakasan, eto hong Denver Nuggets giniba ng Minnesota Timberwolves para mapuwersa ang laban hanggang Game 7. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, aabot ho sa mahigit 4.2 million na mga pangalan ang inalis ho ng Commission on Elections mula sa opisyal nitong listahan ng mga botante sa Pilipinas. Ilan sa mga na-delist na mga botante ay bigong makaboto ng dalawang magkasunod na pagkakataon tuwing halalan. Ang iba naman rito, mga kabombo at ka-Star Nation, ay alinsunod na rin sa utos yan ng korte na may ilan na dahil yan sa kawalan ng Filipino citizenship, habang ang iba naman ay naalis sa listahan nang dahil huyan sa kawalan ng mga balidong dokumento na magpapatunay na sila ay Pilipino. Sa datos, karamihan nga sa mga botanteng inalis sa naturang official list of voters ng naturang poll body ay nagmula naman diyan sa may bahagi ng Region 4A o ito hong Calabarzon Region. Kung maalala, una nang iniulat nga ng Commission on Elections na pumalo na sa mahigit 2.5 million na mga bagong botante naman etong matagumpay na nakapagparehistro para yan sa gaganaping 2025 national and local midterm elections. Matatandaan na nagsimula nga noong Pebrero 12 ng kasalukuyang taon, ito hong mga voter registration period para yan sa May 2025 midterm election na nakatakda namang magtapos pagsapit yan ng Setyembre 30 ng kasalukuyang taon. Samantalang maghahanap naman ang paraan ng Senado na makapag-donate ng internet facilities sa Pag-asa Island sa Palawan para yan sa pag-aaral ng mga estudyante sa naturang lugar. Ito nga tiniyak ni Senate President Juan Miguel Zubiri kung saan sinabi nito na pag-uwi niya agad ng kanilang bahay ay kakausapin niya ang mga pribadong sektor na maaaring makapaglaan ng mga telecommunications facilities sa naturang isla. Giit ng Senate President, hindi lamang ito whole government approach at sa halip ay whole of the nation approach. Kaya kailangan din anya ang tulong ng mga private sectors para yan sa makapagpatayo ng mga internet facilities sa naturang lugar. Aniya, mabagal ding kumilos ang gobyerno kaya naman magkukusang loob na silang mga senador kasama nga si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na kausapin ng mga kumpanya na agad na makapagpatayo ng mga satellite facilities sa Kalayaan Group of Islands. Sinabi pa ng liderato ng Senado na kung hindi naman kaya ay
mga private companies ay magdaragdag naman ng pondo ang Kongreso sa 2025 para yan sa pagpapatayo ng mga pasilidad sa lugar. Umaasa din siya na tutulong ang Philippine Coast Guard at maging ang Philippine Navy na makabili ng mga equipment o kagamitan para yan sa mga bata na naninirahan doon sa Pag-asa Island. Kaugnay niyan mga kabombo, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Madadagdagan po natin ang kanilang custom buildings, and I think what is important also, maghahanap kami ng paraan ng Senado na makadonate po kami ng internet facilities, yung Starlink facilities for the kids, kasi mahirap nga mag-aaral kung wala kang internet, wala kang online information. So gagawin po namin yan. We'll work it out that maybe we can do that immediately, na hindi na po kailangan ng 2025 budget. Magkano lang naman ang Starlink facilities. What we can do, what we can do now, if that's the case, let's talk to Manny Pangilinan, MVP. Meron din sa franchise application for Meralco. So I suggest na to help the Pag-asa Group of Islands, baka pwede siya mag-donate ng satellite facilities for the people here. Atin po napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Oras 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating may init na balita sa oras na ito, abay muling nanawagan ang China sa Pilipinas na tigilan na ang provocation umano ng ating bansa sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin na dapat na umanong harapin ng Pilipinas sa mga katotohanan ng kanilang umanong inilatag kaugnayan sa usapin sa West Philippine Sea. Ang mga pahayag na ito ng naturang Chinese official ay kasunod yan ng sinabi ng Department of Foreign Affairs na magkakasa ito ng investigasyon nga doon sa mga illegal at labag sa batas ng mga aktibidad ng Chinese diplomat dito sa Pilipinas. May kaugnayan pa rin ito sa umano'y wiretapping issue. Patungkol yan sa paglalabas ng transcript at recording ng umano'y phone call conversation ng isang Chinese official at mataas na opisyal ng hukbong sandatahan hinggil yan sa umano'y new model agreement sa may bahagi ng Ayungin Shoal. Bago gunita, na tila nagkaisa ang mga opisyal ng Pilipinas sa pagsigonda sa panawagan ni na Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at National Security Advisor Eduardo Anyo na palakasin o patalsikin na itong sinumang sangkot sa naturang wiretapping issue na maituturing na malaking paglabag sa batas ng Republika ng Pilipinas. Tiniyak naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na patuloy na susuportahan ng Senado ang mga isla sa West Philippine Sea at maging ang mga uniformed personnel na nakatalaga rito. Ayon nga kay Zubiri, dahil nasa kanila ang power of the purse, ay magalaan sila ng karagdagang pondo para sa pag-unlad naman ng mga isla na naroon sa West Philippine Sea. Bukod dito mga kabombo, paglalagakan rin aniya ng pondo ang Armed Forces of the Philippines at maging ang Philippine Coast Guard na sila namang nangangailangan ng karagdagan pang kagamitan sapagkat itong mga hanay na ito ang pangunahing mga tumutugon sa mga usapin sa West Philippine Sea. Tumagi naman na ang liderato ng Senado na kung ano ang mga ito at pabirong sinabi na baka marinig pa ng mahigit 20 o 20 mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels na nakaposisyon sa ilang milya lang ang layo mula roon sa Pag-asa Island. Sa panig naman ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., hindi lamang responsibilidad ng executive at legislative branch ng gobyerno ang pagkatanggol sa West Philippine Sea, kundi ito rin aniya ay responsibilidad ng bawat mamayang Pilipino. Aniya nangangailangan ng whole of nation approach dito, bagay din na sinabi ni Zubiri at kanyang sinang-ayunan. Gayun pa man, nagpapasalamat naman ang opisyal sa suporta ng Senado sa Armed Forces of the Philippines at maging sa Department of National Defense. Kaugnay niyan, ating muling pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Banggitin ko ano pa, para hindi alam na natin mga nakikinig po na yun dyan sa karagatan, na napakalapit po sa atin,
Meron din po tayong binigay for anti-cyber hacking sa SND, sa Department of National Defense. Of course, for the Kalayaan Group of Islands, particularly Pag-asa, we gave 20 million for these barracks to make our soldiers more comfortable. Kasi nakita niyo naman, nakanipahat lang silang iba. Nakatira sa nipahat ang ating mga sundalo dito, mga hindi magaganda mga of course infrastructure, hindi pa kompleto. They're doing their best with whatever resources they have. Napakinggan ang bahagi ng payag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Oras, 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, mga kabombo at Caster Nation, inihayag ng National Food Authority na mangangailangan nito ng abot sa higit 16.3 billion pesos para yan sa susunod na taon para nga makuha itong target na volume ng buffer stock ng bigas at karagdagang budget para i-upgrade nga itong mga storage capacity ng kanilang ahensya. Ayon kay National Food Authority Acting Administrator Larry Lacson, maliban nga dito sa pagpupondo sa pagbili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka, kakailanganin din ng kanilang ahensya na magtayo nitong mga karagdagang storage at drying facilities na layuning mapabuti ang buffer stock capacity nito. Batay sa datos, aabot sa 31,000 metric tons lamang itong kapasidad ng mga NFA sa pagpapatuyo ng kanilang mga nabiling palay. Bumili ito ng humigit kumulang 495,000 metric tons ng palay bilang pagtalima naman sa batas na nag-aatas dito na magpapanatili nga ng buffer stock ng bigas sa bansa. Ito ho ay katumbas naman ng humigit kumulang 9 na araw na pambansang konsumo ng bigas. Ang panukalang budget naman ng Department of Agriculture para sa susunod na taon ay naglalaan yan ng aabot sa mahigit 24.85 billion pesos para sa National Food Authority. Katumbas ito ng 77% na pagtaas naman mula sa dating 14.03 billion pesos noong nakalipas sa taon. Naglaan naman ng 9 billion pesos ang NFA para yan sa pagbili ng mga produktong palay mula ho sa iba't ibang lokal na magsasaka dito ho sa ating bansa. At para na matulungan ito na tumaas ang kanilang kita. Kung maalala, nilimitahan naman ng Rice Tarification Law ang tungkulin nga ng National Food Authority na bumuo nitong mga pambansang buffer stock para matiyak itong sapat na supply ng bigas sa oras ng emerhensya. Pagkuha naman ng palay mula sa mga lokal na magsasaka sa bansa. Samantala, dinidinig na ngayon ng Kongreso ito nga panukalang ibalik muli itong kapangyarihan ng National Food Authority na mag-angkat ng bigas o patatagin ang mga presyo sa merkado. Nagbabala naman sa publiko ang Department of Health na paigtingin pa ang pag-iingat matapos nga na makapagtala ng panibagong 3,410 na mga bagong kaso ng sakit na HIV mula po yan noong buwan ng Enero hanggang Marso ng taong 2024. Batay sa datos sa naturang kagawaran, nakakaalarma raw na marami sa mga biktima ng sakit ay pawang mga bata. Nasa 82 na rin dito ang binawian na ng buhay. Lumalabas na ang mga nahawahan ng sakit ay nasa edad mula sanggol hanggang 66 na taong gulang. Lumitaw din sa record ng ahensya na 8 sa kada 10 nahawaan ay dahil yan sa pakikipagtalik sa kapwa lalaki. Nitong buwan naman ng Marso pa lamang, nasa 1,224 na mga bagong kaso ng HIV ang naitala at 12 naman ang napaulat na nasawi.
Ito'y mula naman sa edad bago mag-1 taong gulang hanggang 15 taong gulang o 55 taong gulang, kung saan 46% ang edad ay nasa 25 to 34 years old. Nasa 31% din sa mga nahawakan ng HIV ay mga kabataan na nasa edad 15 to 24 years old lamang. Ibinahagi naman ng Department of Health ang impormasyon sa pamagitan niya ng Philippine National AIDS Council at patuloy pa rin nga ang ginagawang pag-monitor at pagbabantay ng naturang kagawaran pahinggil yan sa trend ng naturang sakit. Sa karagdagan pang mga balita, nagsanib puwersa ang Land Transportation Office, Metropolitan Manila Development Authority at maging ang Philippine National Police sa paghuli sa mga unconsolidated jeepney na pamapasada sa mga kalsada. Ito ang kinumpirma ng pamunuan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa harap yan ng mga kawani ng media. Kung maalala, nagsimula na kahapon itong kanilang panguhuli sa mga jeepney driver na hindi pumasok o nakibahagi sa kooperatiba at korporasyon. Matapos nga na tuluyang mapaso ang 15 araw na palugit para sila ay makapagsumiti nga ng kanilang komento sa show cause order na ipinadala sa kanila ng naturang ahensya. Nagpaalala rin ang ahensya sa mga driver o jeepney driver na nagpa-consolidate na ilagay sa kanilang mga minamanehong jeep itong kanilang mga kakailanganing dokumento na nagpapatunay na sila ay pumasok sa isang kooperatiba o korporasyon. Layunin nito na hindi na sila maabala pa sa kanilang mga biyahe. Samantala, pagbabayari naman ng multang 50,000 pesos. Ito hong mga operator ng jeep na papasada nga kahit walang prangkisa at mabibigyan ito ng 1 taong suspensyon ng kanilang lisensya para sa kanilang mga driver. Kabilang din dito ang 30 araw na pagkaka-impound naman ng kanilang mga sasakyan. Ang consolidation nga ay bahagi pa rin ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Sa dagdag pa mga pagbabalita, inihiyag naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista na may mga nakaabang na livelihood opportunities para sa mga operator ng jeepney at mga driver nito na hindi tumalima sa April 30 consolidation deadline. Maaari umano makinabang ang mga ito sa ilang programa ng pamahalaan gaya na lamang ng Chuper Scholar at Entrepreneur. Yan po yung mga tinatawag sa programa na inihanda ng Transportation Department para sa mga driver ng mga papublikong sasakyan na bigong makapagpa-consolidate sa ilalim ng PUV o Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay Secretary Bautista, ang mga public utility vehicle drivers at operator ay maaaring mag-avail ng mga programang ito na magbibigay naman ng libreng skills training, skills assessment at entrepreneurship training bilang alternatibong source of income. Sa ilalim ng Chuper Scholar Initiative, ang mga benepisyaryo ay bibigyan ng scholarship grants at skills training upang mapabuti ang kanilang kabuhayan alinsunod dyan sa Public Transport Modernization Program. Samantala, ang Entrepreneur Program naman, sa pagkikipagtulungan naman yan ng Department of Labor and Employment, ay nagalayong magbigay ng alternatibong pagkakakitaan para yan sa mga PUV o Public Utility Vehicle drivers at operators. Binigyan din ng kalihim ng transportasyon na ang mga ito ay hindi pa nakakapag-consolidate na driver at operator ay maaari pa ring sumali sa mga umiiral na transport cooperatives para ipagpatuloy ang kanilang kabuhayan pero hindi lang makakapag-ooperate. Sa iba pang mga balita, matapos nga itong naging approval ng Kongreso dito ho sa consolidated version ng panukala na layong i-institutionalize itong walang gutom 2027 food stamp program ng Department of Social Welfare and Development, abay ikinatuwa ho ito ng naturang ahensya. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Social Welfare and Development spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, ang ginawang hakbang na ito ng Kongreso
ay malaking tulong upang makapagbigay ng kaukulang seguridad o mabigyan ng karapatang seguridad ang lahat ng mga programang ipinatutupad ng kanilang kagawaran. Paliwanag pa ni Assistant Secretary Irene Dumlao, ang food stamp program na ito ay naglalayon rin na maibigay itong mga pangangailangan ng bawat benepisyaryo ng naturang programa. Kabilang na niya rito, ito hong tinatawag na monetary-based assistant at paghahatid ng pagsasanay naman nang sa gayon ay tumibay itong kanilang employable skills. Bibigyan naman ng Department of Social Welfare Development ng Electronic Benefit Transfer Cards na may 3,000 pesos ang bawat kwalipikadong benepisyaryo ng naturang programa sa ilalim pa rin yan ng programa ng DSWD. Ito naman ang magsisilbing food credits na maaaring ibili ng pagkain sa mga partner na tindahan ng kanilang programa. Batay nga sa datos ng ahensya, aabot na sa 300,000 ang beneficiaries ng food stamp program ng kanilang kagawaran. Samantala, nagpahayag naman ng pagkabahala ang National Grid Corporation of the Philippines sa posibleng expropriation-related delays sa pagkumpleto yan ng Tuy Dasmariñas 230 over 50 kilovolts na transmission line at ang substation project. Ito rin ay maaaring magdulot nila ng karagdagang gastos para sa mga consumer ng kuryente. Ayon sa ahensya, ang hindi pa nare-resolbang issue sa right-of-way ay magre-resulta naman para mapilitan silang ilipat ang dalawang power tower. Makakahadlang naman ito sa pagpasok ng karagdagang mahigit 5.2 thousand megawatts na proposed generation capacity malapit yan sa Calaca, Batangas. Kung maalala, nagsampa ng kumpanya ng mga kasong expropriation laban yan sa EM Ramos and Sons Incorporated at pang mga akusado na nag-aangkin naman ng interes ng mga ari-arian na apektado ng 15 to 135 tower na itatayo sana para sa naturang proyekto. Kaugnay nito, naglabas din ng expropriation court ng writ of possession para naman yan sa kaparehong mga kaso. Sa ilalim ng pinakahuling kautusan na may petsang Abril 8 ng taong kasalukuyan, ang Regional Trial Court ng Dasmariñas sa Cavite ay nagpasya na ibalik ang dati ng binawi ng writ of possession, ngunit kinumpirma naman ang dating utos na ilipat ang Tower 6A at inuutos ang paglipat din ng Tower 6. Sinabi naman ng National Grid Corporation of the Philippines na ang pag-uutos ng relokasyon ng mga pampublikong infrastruktura na sa ilalim yan ng expropriation ay lampas sa kapangyarihan ng isang expropriation court maliban na lamang kung may natuklasang panloloko, masamang pananampalataya o pag-abuso sa mga pagkapasya. Samantala, pinuri ng mga kongresista ang naging desisyon ng Commission on Elections o COMELEC na ipagbawal na itong tinatawag na substitution ng mga kandidato dahil umatras ang naghain ng Certificate of Candidacy tuwing panahon huyan ng eleksyon. Sa isang press conference nitong Huwebes, sinabi na nina Representative Buenvenido Benny Abante Jr., Manila 6th District at Zia Alonto Adyong, Lanao del Sur 1st District na nababawasan ang integridad ng electoral process dahil sa mga kandidato na nagtatago muna bago tumakbo sa halalan. Naniniwala naman itong si Congressman Adyong na hindi dapat hayaan ang mga ganitong uri ng taktika ng substitution dahil yan sa kanilang pag-atras. Binigyan diin ni Adyong ang kahalagahan na mapangalagaan pa rin ang proseso ng halalan at ang makilala ng mga botante ang mga kandidatong pinagpipilian nito. Matatandaan na sumikat nga itong substitution due to withdrawal ng mag-substitute noon ang Davao City, na nooy Davao City Mayor na si Rodrigo Roa Duterte
sa kandidato sa pagkapangulo ng PDP Laban. Si Martin Dino naman ay umatras at pinalitan nitong si Duterte. At para nga sa 2022 election, nag-substitute naman ang anak ni Duterte na si nooy Davao City Mayor Sara Duterte bilang kandidato nitong lakas CMD sa pagka-vice presidente at pinalitan itong si Lyle Uy. Samantala, kumuha naman tayo ng mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan. Ang atin ito contingent, ibinahagi ang kanilang naging karanasan sa kasagsagan ng civilian mission sa Bajo de Masinloc Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea. May pagulat dyan si Bombo Joanna Martinez. Ibinahagi ng atin ito volunteer ang kanilang naging mga karanasan sa kasagsagan ng kanilang ikinasang civilian mission sa Bajo de Masinloc Shoal. Kasunod ito ng opisyal na pagtatapos ng naturang aktibidad. Ito ay kaugnay sa inisyatiba ng naturang grupo na may layuning magpaabot ng mga tulong sa ilang mga mangingisda na nasa exclusive economic zone ng bansa. Ayon sa ilang mga volunteer, hindi umano sila nagpatinag sa pagtulong sa naturang mangingisda sa kabila ng presensya at pagmamanman ng hindi bababa sa 10 Chinese Coast Guard vessel. 4 o'clock ng umaga, rumaradyo na kami sa mga fisher po. After nun po, nung nagradyo kami, meron ng unti-unti, may malapit na sa amin mga fisher po, malalaking bangka, malapit sa amin. So, sabi ko, teka muna, antay muna tayo. Mamaya po, may rumadyo na sa amin. Huwag muna sinusundan kami. Bagamat hindi tuluyang narating ng civilian convoy ng atin ito coalition ang 12 nautical miles mula sa bahagi ng Bajo de Masinloc Shoal, ay iginiit pa rin ni Akbayan President Rafaela David na co-convener din ng naturang grupo na maituturing pa rin na mission accomplished ang kanilang misyon. Ito ay matapos na matagumpay na narating ng advance team ang naturang coalition ang binisidad ng Panatag Shoal sa kabila ng dinanas nilang hamon mula sa mga presensya ng mga barko na China na tinangka silang pigilan. Samantala sa bukod naman na pahayag, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela, lubos na nakatutulong ang inilunsad na misyon ng atin ito coalition upang mamulat ang kamalayan ng ating mga kababayang Pilipino hinggil sa isyu ng West Philippine Sea. And to be fair with the Atinito coalition, besides from doing this kind of mission sa West Philippine Sea, nag-engage din sila ng mga universities and different sectors of society, no? For the Filipinos to be aware of what's really at stake in the West Philippine Sea, what is our position, anong mawawala sa atin, bakit natin kailangan gawin ito. Ito ang mga bagay na sinasagot ng ating ito coalition. Every time na lumalabas sila sa dagat at pinapakita nila sa Pilipino, bakit nila kailangan gawin to. Kaugnay nito, binigyan din ng pagkilala ni Tariela ang ipinamalas na katapangan ng atin ito coalition sa pangunguna ni David na nagsisilbing inspirasyon sa ating mga kababayan sa pagdidiin at pagtataguyod ng ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Ang atin ito coalition, ang katapangan ni Miss Rafaela, no, natigdigan ang napakaraming Chinese Coast Guard, Chinese Maritime Militia. It also inspires Filipino people na tulungan ang ating administrasyon na talagang magkaisa tayo bilang bansa at tindigan ang agresyon ng Chinese Coast Guard. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. Oras 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, bumagsak ng 63.6%. Ito nga ang approved foreign investment sa unang quarter ng taon. At ito ay mas mababa naman
kumpara yan sa naitala noong nakalipas na taon batayan sa inilabas na datos ng Philippine Statistic Authority. Sa isang pahayag, sinabi ng PSA na bumaba ang kabuang foreign investment sa 148.43 billion pesos mula yan sa dating 408.22 billion pesos na naitala naman sa parehong quarter ng nakalipas na taon. Ang mga paumuhunan na ito ay ang pledges mula sa mga investment promotion agencies. Kabilang narito ang Board of Investment, Clark Development Corporation, Cagayan Economic Zone Authority, Philippine Economic Zone Authority at Subic Bay Metropolitan Authority. Sa kabuuan na naaprobahang foreign investments para sa unang quarter ng taon, ang Singapore naman ang pinakamataas investment commitment na abot yan sa 70.06 billion pesos na nagkakahalaga yan ng 47.2% share. Sinundan ito ng the Netherlands na aabot yan sa 38.89 billion pesos na katumbas naman ng 26.2% na shares. At South Korea naman sa 20.23 billion pesos na may katumbas na 13.6% na share. Nakatanggap naman ang pinakamalaking halaga ng inaprubahang paumuhunan ang industriya ng kuryente, gas, steam and air conditioning sa 109.19 billion pesos o katumbas yan ng 73.6% ng kabuuang naaprubahang foreign investment. Samantala, nagsanib puwersa namang nagsagawa ng interoperability exercises ang hukbong pandagat ng Pilipinas at maging ng Estados Unidos sa bahagi ng Puerto Princesa sa Palawan. Bahagi pa rin ito ng serye ng combined interoperability activities ng hukbong sertahan sa ilalim ng Comprehensive Archipelagic Coastal Defense Continuum. Nalayo na nga ito na mas patatagin pa at palawakin ang kaalaman ng mga sundalong kalahok pagdating yan sa usaping may kinalaman sa coastal defense at mag-secure na rin ng mga vital supply at maging ng mga troop movement. Bukod dito ay nagsagawa rin ng obstacle emplacement at occupational defense kung saan nagsagawa ng isang senaryo na layuning alamin ang mga kinakailangang hakbang pangdepensa sa coastal waters tulad na lamang ng sa Pilipinas. Samantala, kabilang sa mga lumuhok sa nasabing pagkasanay ay ang mga tauhan ng Marine Battalion Landing Team na sa ilalim po yan ng 3rd Marine Brigade ng Philippine Marines at kasama na rin ang 5th Marine Expeditionary Unit ng United States Marine Corps. Kung maalala, kasunod ito mga kabombo, nagpalipad din ng drone ang 3rd Marine Corps Intelligence Company na siya namang nagbibigay ng real-time data para sa intelligence at surveillance gathering ng naturang pagsasanay. Samantala, para naman mahikayat, ito nga mga overseas Filipino workers na pasukin ang agribusiness bilang karagdagang source of income na makatutulong nga sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Isinagawa naman ng Department of Agriculture ang unang yugto ng Kabayan Mag-Agribusiness Tayo diyan sa Dubai at Abu Dhabi noong Mayo 11 at Mayo 2 ng kasalukuyang taon. Suportado nga ng Embahada ng Pilipinas sa Abu Dhabi at Consulate General ng Pilipinas sa Dubai ang naturang event at niluhan pa ng ilang opisyal ng Department of Agriculture. Ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang personal remittances mula sa mga overseas Filipinos noong nakalipas na taon ay umabot yan sa kabuang 37.2 billion US dollar, nakatumbas ng 3% na mas mataas kaysa sa 36.1 billion US dollar remittances noong 2022. Karamihan nga sa mga remittances na ito ay mula naman sa Estados Unidos at United Arab Emirates. Sa paglipas ng mga taon, ang remittances ng Pilipinas ay patuloy na ika-4 na pinakamalaki sa mundo, kasunod yan ng bansang India, Mexico at China na isang major driving force naman sa pagpapalago ng ekonomiya ng Pilipinas. Inilabas na ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang nakatakdang tema sa ilulunsod na selebrasyon ng National Information and Communications Technology Month 2024.
sa darating po yan na buwan ng Hunyo. Ito nga ay batay sa ibinabang mandato sa ilalim yan ng Department Circular Number 002 Series of 2024 na may temang Bayang Digital, ang bagong Pilipinas. Layunin nito mga kabombo na matulungan na magkasabay ang ating bansa sa makabagong teknolohiya at magkaroon rin ng sistema kung saan mapapabilis ang serbisyo ng gobyerno at maging sa pagpapalakas pa ng seguridad laban sa patuloy na nangyayaring mga cyber threats sa ating bansa. Bukod dito mga kabombo, magbubukas din ito ng maraming oportunidad sa mga Pilipino na may pamalastin ang kanilang angking galing at pagkapaunlad sa kanilang mga kaalaman hinggil yan sa makabagong teknolohiya. Samantala, patuloy naman na inaanyayahan ng ahensya ang publiko, maging ang mga non-government organizations at ang mga private and civil society organization upang makiisa at makibahagi sa isasagawa nilang mga aktibidad at programa na sumusuporta naman sa nasabing selebrasyon. Oras 25 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ilang mga jeepney operators naman dyan sa may Bacolod abay susugod sa opisina ng Land Transportation Office kung huhulihin ang mga kanilang kasamahan na unconsolidated jeepneys. May buong detalye ang Bombo Radyo Bacolod. Siniguro na ni Manibela Chairman Mar Balbuena na ang mga hakbang ng mga unconsolidated traditional jeepney drivers at operators ay suportado ng karamihan sa mga kongresista at mga senador. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers Incorporated o BACOD President Rudy Catedral, ang nationwide transport strike ay sinigawa upang ipaglaban na huwag maglaho ang hanapbuhay ng kanilang sektor. Ginagarantiya ni Balbuena ang kanilang panalo sa congressional hearing sa darating na Mayo 20. Ayon dito, may binubuo ng House Bill na mananawagan ng extension sa pamamasada ng mga unconsolidated traditional jeepneys. Ito ay dahil sa madami na ang apektado sa tinatawag nilang PALPAC na Public Utility Vehicle Modernization Program. Dahil sa tiwala na sila ay mananalo, wala ni isa sa BACOD ang lumahok sa consolidation process. Panindigan nito na sila ay hindi laban sa modernization, ngunit sila ay laban sa consolidation process na pagpasok sa kooperatiba at korporasyon dahil mas nais nila ang individual franchise. Humingi din si Katedral ng depensa sa mga commuters, ngunit paalala nito na para sa lahat ang kanilang ipinaglalaban. Sa kabilang banda, nanindigan naman si Katedral na sila ay muling papasada ngayong araw sa kabilang pananakot na sila ay huhulihin. Ngunit banta nito na sakaling may kahit isa lamang sa kanilang miyembro na huhulihin, sila ay susugod sa Land Transportation Office Bacolod at ito ay haharangan. Hamon nito na idideklara nilang holiday ng buong linggo ang LTO. Ang instruksyon ng ating Chairman Mar Balbuena na gagalingan ng natin na sasama tayo sa nationwide na panawagan kasi maraming mga kongresista natin at ating malalaking mga opisyal doon sa Senado at sa departamento ng ating gobyerno na sumusuporta sa ating laban na hindi tayo mawalan ng hanap buhay ang maliliit na driver at operator. Sa May 20, sa congressional hearing, maraming kongresista ang nagpaabot sa atin na panalo na tayo at may House Bill na piniprepare na ma-extend ang lahat ng mga traditional jeepney. Mula rito sa lungsod ng Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantalang Director naman ng Philippine National Police sa Western Visayas, ibinunyag ang nilulutong ouster plot raw laban sa kanya dahil umano sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga at gambling. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. Ibinunyag ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Jack Wangki ang nilulutong ouster plot laban sa kanya. Sa panayam ng Bomba Radio Iloilo kay Wangki, sinabi nito na may mga grupo na nagkakapanya upang masibag ito sa pwesto at palitan ng isang officer. Aminado naman si Wangki na marami ang nagnanais na maging regional director, ngunit hindi niya ito natitinag. Ayon kay Wangki, posible na mga nasa likod ng ouster plot sa kanya ay ang mga nasagasaan nito laban sa kampanya sa illegal na droga at illegal gambling na pag-alaman na mula na maupo si Wangki sa pwesto noong Pebrero taong kasalukuyan, umaabot na sa 121.8
million pesos na halaga ng sabu ang nakumpiska at 763 naman na mga drug personalities ang naresto sa buong rehiyon. Umaabot naman sa 378 ang mga ikinasang operasyon laban sa illegal gambling activities kung saan 1,222 na mga individual ang naaresto. Marami kaming mga officers sa taas na nag-aspire talaga na maging regional director. So hindi mo maiwasan na yung iba. Talagang gusto rin nag-aspire din. No? And siyempre, other quarters, for example, yung mga nasasagasaan natin sa mga operations natin. Like yung operations natin against illegal drugs, yung positive campaign natin against illegal gambling. Probably, yan ang mga gustong magpaalis sa atin. Si Police Brigadier General Jack Wangki para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang bantay bigas, may suportado ang mandato ng National Food Authority na bumili at magbenta ng mas murang bigas sa merkado. May buong detalye ang Bombo Radyo Dagupan. Suportado ng Bantay Bigas ang mandato ng National Food Authority na bumili at magbenta ng mas murang bigas sa merkado. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan sa spokesperson ng Bantay Bigas na si Cathy Estavillo, nanindigan itong sang-ayon ang kanilang organisasyon sa mandato ng NFA sa pamamagitan ng subsidized rice sa layuning mapababa ang presyo ng bigas. Aniya, kinakailangang lakihan ang pondo ng National Food Authority para mabili ang significant volume ng mga magsasaka upang makamit ang dami ng target na volume para sa national buffer stock. Nagyan din naman ito na kinakailangan na ring magbigay ang pamahalaan ng dagdag budget upang ma-upgrade na ang storage capacity nito. Kaugnay nito na una nang sinabi ni Estavillo na mas maganda kung bibilihin ang palay sa mga magsasaka ng nasa 20 pesos per kilo upang hindi na muling dumanas pa ng pagkalugi ang mga ito. Samantala, upang mas lalo pang mapalago ang ekonomiya ng agrikultura sa bansa, nanawagan naman ito sa pamahalaan na gumawa ng aksyon upang mapababa ang presyo ng mga binhiya, renta sa makinarya, subsidiya at abono upang mas makamit ang mababang cost of production. Seryoso sila dyan sa pamimili ng palay ng ating mga magsasaka ay dapat doon na sa barangay ibilhi. Gaya ginagawa ng mga traders na mismo sila yung pumapasok sa mga barangay na siyang makapamili doon sa palay ng ating mga magsasaka dahil kung yung dati nilang gawi na kailangan dalhin sa mga warehouses at ganoon din yung napakataas na kalidad na hinahanap, yung 14% dry at 100% clean, ay hindi talaga kaya ng ating mga magsasakayan. Kaya nga, para talagang mabili nila yung diretsyo sa ating mga magsasaka. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Oras 18 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Ang Pilipinas wagi sa kauna-unahang male international pageant na layong itaguyod ang body positivity. May nakapanayam ang Star FM Manila. Wagi ang pambato ng Pilipinas na si Donald Lapez sa Mr. Bear International 2024 ang kauna-unahang plus-size men pageant na may layuning itaguyod ang body positivity. Ang main goal ng kompetisyon na ito ay brotherhood para sa mga big-size men at maging ang diversity sa pageant world. Bagamat hindi bago sa pageantry si Donald dahil isa rin siyang host at nagtuturo sa mga beauty queens sa Pilipinas na lumalaban sa ibang bansa, ayon sa kanya ay iba ang pakiramdam na siya na mismo ang candidate na lumalaban sa international stage. Nung in-announce yung pangalan,
iba yung feeling eh. It's not all about winning eh. It's all about yung brotherhood namin ng mga kompetensya ko. Parang hindi siya competition eh. It's a celebration of brotherhood. Kaya nung time na dalawa lang kami ni Thailand na magkahawak, si Yusan, umiiyak na ako kasi sabi ko, hindi ko pa siya maramdaman. Ako na yung winner. Although marami nito congratulate. But for me, parang it's all about loving one another. Itong pagkapanalo ko na to is hindi ito para sa sarili ko eh. It's all about ano yung purpose mo in life. Itong pageant na to, tinuro niya sa akin kung paano yung pagpapahalaga sa kapwa-tao and yung pagiging humble. Bahagi na exclusive interview ng Star FM Manila kay Mr. Bear International 2024, Donald Lapez. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang state of calamity dahil yan sa Mayon volcano eruption abay target na mailif sa susunod yan na linggo. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Sisimula na ng mga lokal na opisyal ng Albay ang pagtalakay sa mungkahing i-lift na ang state of calamity sa lalawigan na unang idineklara dahil sa pag-aalburuto ng Bulkang Mayon na ayon kay Albay Public Safety and Emergency Management Office Research and Statistic Division Head Eugene Escobar sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi na natapos na ang decampment at patuloy na rin ang pagbaba ng aktibidad ng Bulkang Mayon na ito ay kahit pa nananatili pa rin sa alert level 1 ang status ng bulkan na ayon sa opisyal na naantala lamang ang lifting ng naturang state of calamity dahil sa mga administrative process na kinakailangang asikasuhin na kaugnay nito ay target umano ng sangguniang panglalawigan na magkaroon ng mga deliberasyon at inaasahan na tuluyan ang mangyayari ang pagtatanggal ng state of calamity sa susunod na linggo. Napatid na tumigil na rin ang mga operasyon ng lalawigan na may kinalaman sa pag-aalburuto ng bulkan kaya inaasahan na babalik na sa normal ang sitwasyon na samantala siniguro naman ni Escobar na kahit pa ma-lift na ang state of calamity ay mananatiling nakaalerto ang mga lokal na pamahalaan sa Mayon unit area upang i-monitor ang sitwasyon sa kanilang nasasakupan. Meron po walang state of calamity yung ating pong mga LGUs at mga MDRRMOs, lalong-lalo na po dito sa atin sa Aximo, ay continuous pa rin po ang monitoring po natin 24/7. Yung state of calamity lang po ay ito po ay nagbibigay ng karagdagang resources doon sa mga LGUs na magamit nila during the disaster response. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Si Prince William tumanggap ng espesyal na regalo para sa kanyang asawang si Kate Middleton kasunod dyan ng kanyang military appointment. May pagulat dyan ni Star FM, Bacolod. Wala man ang presensya ni Princess of Wales na si Princess Kate Middleton sa military appointment ng kanyang asawa, pero syempre na nasa isip ng prinsipe sa unang pakikipag-ugnayan nito bilang Colonel-in-Chief ng Army Air Corps. Ang prinsipe at prinsesa ng Wales, gayon din ang kanilang Royal Highnesses na sina George, Charlotte at Louis ay binigyan na nakakaantig ng mga regalo mula sa Army Aviation Center ng UK. Ang Princess of Wales na nakatanggap ng AAC Tartan Wrap para sa Princess of Wales, isang bandana para sa kanyang sarili at 3 wooden helicopters para sa kanilang mga anak. Samantala ay nagbigay si Princess William noong Biyernes ng isang positibong assessment sa kalusugan ng kanyang asawa na hanggang ngayon ay nagpapatuloy sa pagpapagamot. Kung matatandaan, ang prinsesa ng Wales ay umalis sa mga pampublikong tungkulin pagkatapos na ipahayag noong Marso 22 na siya ay na-diagnose ng cancer. Sa panayam ng Star from Bacolod kay Ayan Paranpan, isang social health worker sa UK, ibinahagi niya na maraming issue ang lumalabas bago pa ihayag ni Kate ang kanyang estado sa kalusugan, ngunit naniniwala si Ayan Paranpan na dapat isipin mabuti ang mga balitang lumalabas online. There was even a report that may nag-leak ng information. So there are, because sometimes you have to think like, oh, what is, sometimes kasi what is being reported is just the surface. It's not the whole scenario, because as well as at one point in my career, I have worked for a royal, minor royal, I would say. So basically, they are quite different as what they appear to be, because in my professional capacity, I have worked with them in their household, in not working as their staff outside, not in administrative, not in not in that kind of capacity.
At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita mula sa ating mga probinsya. Ito ho, dalawang individual ang nasawi habang dalawa naman ang malubhang nasugatan sa banggaan ng SUV at 10-wheeler truck sa lungsod ng Kawayan. May buong detalye ang Bombo Radio Kawayan. Patay ang dalawang individual sa nangyaring banggaan ng isang 10-wheeler truck at SUV kaninang alas 4 ng madaling araw sa pambansang lansangan na bahagi ng Barangay Nungnungan 2, Kawayan City. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan, ang SUV ay minaneho ni Arnel Labadja, 41 taong gulang at residente ng Zone 6 sa poblasyon Bagao, Cagayan, habang lula nito ay sina Nicky Miguel Pardo, 35 taong gulang residente ng Barangay District 3, Kawayan City, Kenneth Sigura, 36 na taong gulang residente ng Enrile, Cagayan, at Manny Alfaro, 33 taong gulang at residente ng Purok 2, Minanti 1, Kawayan City. Ang 10-wheeler truck naman ay minaneho ni Rodolfo Guado, 58 taong gulang at pahinanti nito si Reynold Gamad, 40 taong gulang na kapwa residente ng Barangay Villaluna, Kawayan City. Batay sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, binabaybay ng 10-wheeler truck ang silangang direksyon patungong Etiagua, Isabela upang mag-deliver sana ng kamuting kahoy, habang ang SUV naman ay binabaybay ang kasalungat na direksyon. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Reynold Gamad, pahinanti ng truck, sinabi niya na napansin umano nila na paggewang-gewang ang SUV at biglaan niya itong umagaw ng linya na nagresulta upang tumama ito sa kanang bahagi ng 10-wheeler truck. Anya, dahil sa lakas ng banggaan ay umikot pa ang SUV hanggang sa mahulog ito sa palayan. Nagawa naman umanong buksan ng driver ang kanyang pintuan, kaya nang makarating ang rescue team ay nadatnan na ito na nasa labas na ng sasakyan, habang naipit naman ang tatlong iba pa na lulan nito sa loob. Nagawa namang maisugod ng mga rumisponding Rescue 922 ang mga sakay ng SUV sa pagamutan, subalit idineklara ng patay sina Pardo at Sigura. Ang driver naman at isa pang lula ng SUV ay nagtamuri ng injuries at patuloy na nagpapagaling sa pagamutan, habang wala namang tinamong anumang sugat ang driver at pahinante ng 10-wheeler truck. Mga nasa 5 meters pa, ma'am, bago iniwasan namin. Inaiwasan namin, ma'am, sumusunod din sa amin. Binuksan niya talaga, ma'am, kasi kanina pinagmamasdan namin. Sabi ko sa mga tao kanina, huwag niyong gagalawin. Hintayin natin yung mga rescuer, sila ang gagalaw. Tapos nung binuksan niya, ma'am, tapos yung isa naman katok ng katok dito sa kabila. Tapos nung nabuksan niya na nalaglag dyan sa may tubig, ma'am. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dalawang estudyante naman ang patay matapos bumangga sa puno ng eucalyptus sa bayan po yan doon sa Ilocos Norte. May pag-ulat dyan ng Bombo Radio Lawag. Patay ang dalawang estudyante matapos silang bumangga sa puno ng eucalyptus sa Barangay Suyo sa bayan ng Dingras dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ayon kay Police Major Norman Pentang, ang hepe ng Philippine National Police sa nasabing bayan, ang mga biktima ay kapwa lalaki at residente ng Dingras. Anya, ang isa sa kanila ay idineklarang dead on arrival sa ospital, habang ang isa naman ay namatay habang nilalapatan ng lunas sa ospital. Paliwanag niya, naka-helmet ang dalawang biktima ngunit hindi nila ito suot. Binanggit niya na hindi sila nakasuot ng high visibility vest nang mangyari ang aksidente na isa sa mga mahigpit na ipinapatupad na ordinansa. Batayan niya sa pakipag-usap niya sa mga pamilya ng mga biktima, pinagbantaan nila ang mga ito na wag nang magmaneho ng motorsiklo dahil lasing ang mga ito. Idinagdag niya na ito ay tila humantong sa kanila nang mawala ng kontrol sa manibela hanggang sa mabanggan nila ang puno ng eucalyptus. So nagresponde po yung tropa natin, and then doon na po naabutan nila yung isang motorsiklo na bumangga sa isang puno ng eucalyptus doon sa may shoulder. So nagresponde rin yung mga ambulansya ng Dingras District Hospital at ng Rural Health Unit ng Dingras at natakbo sila sa DDH. Kaso,
Yung isa po is dead on arrival, tapos yung isa po is namatay undergoing treatment. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rom Kimuyuga. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Bombo Sports News. NBA update pa rin mga kabombo at ka-Star Nation. Tinambakan ng Minnesota Timberwolves ang Denver Nuggets para mapilit nilang mapaabot ang pagharap hanggang Game 7. Nagtapos ang kanilang laban kanina sa score yan na 115-70. Pabor yan sa Wolves kaya naging 3-3 na ang naturang serye ng laban. Marami naman ang humanga sa Minnesota sa kanilang determinasyon dahil lang 45-point victory ay second largest win ng isang team na naharap sa elimination round. Nang hinayang naman ng fans ni League MVP Nikola Jokic dahil tila nawala ng saysay ang 22 points na ambag nito para yan sa Denver Nuggets. Ang do-or-die Game 7 match-up ay magaganap naman sa linggo sa bakuran ng Denver Nuggets. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ito hong pamahalaang panlalawigan ng Cebu kasama ang mga lungsod ng Mandaue at Lapu-Lapu abay sumusuporta sa pamahalaang lungsod ng Cebu sa Palarong Pambansa 2024. May buong detalye ang Bombo Radyo Cebu. Nagpahayag ng kanilang buong suporta sa pamahalaang lungsod ng Cebu ang pamahalaang panlalawigan ng Cebu kasama ang Mandaue City at Lapu-Lapu City kaugnay sa nalalapit na Palarong Pambansa 2024 ngayong Hulyo. Ito ang napagkasunduan sa Governor's Office noong Mayo 15 na dinaluhan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan at Mandaue City Mayor Jonas Cortez. Sinabi ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na kung sila ay magtutulungan, hindi lang ito isang sports activity dahil maaari rin itong maging economic activity na mapapakinabangan ng mga Sugbuanon kahit sila ay tagalungsod, probinsya o mga highly urbanized cities. Para din gawing formal ang pagkakaisa, nakatagdang magpasa ang 4 na LGU na mga resolusyon na magbibigay daan sa kanilang mga punong ehekutibo na pumirma sa isang Memorandum of Agreement para patatagin ang kanilang mga collaborative na posisyon para sa nalalapit na national sporting event. Tinanggap ni na Mayor Cortez at Mayor Chan ang plano at nagpahayag ng kanilang pagpayag na suportahan ang Palarong Pambansa. Sa katunayan, nais din ni Mayor Chan gamitin ang Hopes Dome ng Lapu-Lapu City para sa laro at handa rin si Mayor Cortez na gamitin ang mga pasilidad ng Mandaue para mag-host sa Arnes at Sipak Takraw. Singapore is a dream and there are a lot of attributes of Singapore that we want to follow and emulate. But I wouldn't want, this is my stand, but I wouldn't want to brand Cebu as Singapore-like. Why? Because we lose our identity as Cebu City. Why can't we call it Cebu, Premium City of the Philippines? Something like that. We don't have to put it Cebu, Singapore. We lose our identity. But I do respect Mayor Mike's vision of a Singapore-like Cebu City with Melbourne features because there are some attributes that we want to follow, but we go out as a marketing tool. Cebu is Singapore-like because we have our own identity. Ating napakinggan si Acting Cebu City Mayor Raymond Garcia. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Jona Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari din po ninyong matungayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa pamamagitan ho ng ating mga social media accounts. Kabilang riyan ang ating Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, at ang ating YouTube channel, ang Bombo Radio Philippines pa rin, at ang ating TikTok account. At mga kabombo at ka-Star Nation, available rin ang Bombo Radio Philippines sa ating mobile application, ang Bombo Radio Philippines, na may maaari nyo ma-download sa pamamagitan ng Google Play Store at Apple Store. Samantala, para naman sa mga kadagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, ugaling tumutok naman sa mga social media live ng ating mga estasyon, partikular na ng ating mga estasyon dyan sa may bahagi ng Bisaya
Ito hong mayroon ho tayong istasyon dyan sa may Iloilo, ang Bombo Radyo Iloilo, ang Bombo Radyo Bacolod at maging ang Bombo Radyo Rojas. Sa ating naman mga kababayang mga Cebuano, nariyan ang Bombo Radyo Cebu. Sa ating mga kababayang Aklano, nariyan ang Bombo Radyo Kalibo. At para naman sa ating mga kababayang mga Waray, nariyan ang Bombo Radyo Tacloban. Mga kabombat Kester Nation, narito po ang Orasyo Imperata, obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kumpuni mo Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga balita kag impormasyon sang damlaglang ang presidente ta nagpadulong no dito iya sa bahin karon sang isa ka lugar na kung sa diinti may ara sang patigayon man sining isa ka event of which ara to ang presensya sang mga Ilonggo representatives no namely 4th District Representative Virginil Biron, Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang, 1st District Representative Janet Garin, kag iban pa sini nga mga representante no nga nag-upod sa event nga ginatambungan ni President Bongbong Marcos no sa aton sini karon iya nga mga kabombo ti dito nakapahayag man diri banwa nga ginaagdang presidente no nga magpadulong diri sa syudad sa Iloilo, magbalik diri sa syudad sa Iloilo, kag ang presidente way kuno sang pagpangduwa-duwa kung tinaghando man sa aton sini nga mga kabombo. I-check naton bala what's the latest with the bombo. Lindsay Badilin sa report, please come in. Ginagda Bobocham sang Ilonggo lawmaker si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magbisita liwat dari no sa Iloilo kay tikon matadaan naton ang last dari actually nga visit dari sa Iloilo Bobocham do sang after pa no sang pagdaog niya sa pagka-presidente sang 2022. Ang ining imbitasyon no kasunod ini sa Bobocham sang pag-upod man ng Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang, si Iloilo City Long District Representative Julian Jambaronda, may Iloilo 1st District Representative Janet Garin, kag si Iloilo 4th District Representative Virginil
Beron dito ya sa may Cagayan de Oro kahapon, Bombot Sam sa riin naghatag diri sa assistance ang aton nga presidente sa mga mangunguma, mga manugpangisda kag mga ilatag sa mga pamilya. So nakita dito gani no Bombot Sam nga tiara gid sa likod bala sa likod gid sa presidente sa naglakat ini sa gid sa likod si Congressman Jojo Ang kag si Congressman Virginil Beron nga tikon sa diin magkadto ka direksyon si President Marcos didto man sila nagasunod-sunod sa likod mismo ya sang presidente. Tingin pakigangutan naton si Congressman Jojo Ang sa Uswag Ilonggo Party List kag tibangod sa sining imbitasyon nila kay President Marcos insigida naghuo man kuno ni ang presidente Bombot Sam nga di magabalik dari sa Iloilo, magabisita man dari sa Iloilo nga dari kanti makita man dari no mga Ilonggo people ang mga pumuluyo nga tinagsuporta man sa iya sang nagiga nga eleksyon 2022. Tisunod sa iya kaging pamangkot man siya kung ano yang iya nga tinutuyo Bombot Sam nga ati nag-upod siya dito ya sa may Cagayan de Oro kay siya man mismo nagsiling at hindi man to gani iya iya lugar pero tinag-upod siya Bombot Sam agad nga ipakita man ang suporta sa mga programa no sa presidente especially sa administrasyon subong kag tingin pahayag man diri sang mamalidha nga ba under all flags kuno ni siya or parties pangod hindi man siya pwede makasumpa sa isa lang abi ka party Bombot Sam no kay tiara naman ni siya sa party list matapos nga tingin pamangkot man siya kung masaylo ini siya sa partido so hindi gali na pwede so no sa iya kay tinagintingwaan niya gintraya bala nga upo dawi sa isa ka partido pero dito yan na hibaluan na hindi gali siya pwede no kaupo dia sa isa ka party kay tiara siya sa party list or isa sa ka party list representative so mahimo lamang siya nga mangin koalisyon mahimo lamang ati mangin koalisyon ng Uswag Ilonggo Party List pahayag niya kag ti pwede man siya kuno bisan diin lang yung partido Bombot Sam kay Rainbow Coalition ni saya kuno yung Bombot Sam ari bala ato gumatian na papahayag ni Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang. Tulong naman President nag-hotel kita na salamat sa mga pulig sa mga kasimanuan at mga Ilonggo. Congressman first, kuha mga kami ito, hindi man tatong lugar yun. Support lang kami kadto dito. Gusto pakita support. Dalang pasalamat. Sino kung kaya plan nga? Kag dala imbitar man to malamang nakapunta punta mo naman ulit ng Iloilo. Nag-uho siya. Si President? Oo siya. Yung kung kaya plan sa side sa ibang party kaya di iba ng mga... Hindi pwede. Alam mo, ang uso yung Ilonggo, under all flags, United Nations, Rainbow Coalition. Kahit saan nandoon. Diba? So comfortable kayo sa party? Hindi pala mong party list, hindi ka pwede upod. Kahit tanong sa naligan, kaupugid, masulutan ko tanong sa isa ka party. Kalingan ba sa hindi pwede ka party list ka, hindi ka pwede may partido. Diyan koalisyon lang eh. Diyan ang Uswag Ilonggo, maobra kami sa koalisyon sa tanan ng mga party koalisyon. Rainbow Coalition tawag ko siya. United Nations. United Nations. Under all flags, kita yan mo malaman naman. Nabatian Bombot Sam si Congressman Jojo Ang sa Uswag Ilonggo Party List. So isama na yung sa pagpakita man sang mamaligha, especially sila manabi Bombot Sam do nanotara naton syempre way to ya ang representative or mamalidha halin sa 2nd district, wala man sa 3rd district kag wala man sa 5th district. So ano la to ang congresswoman sa 1st, ang congressman sa 4th, kag ang congresswoman dari sa syudad sa Iloilo, kag si Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang nagid Bombot Sam. Ara gidya permi si Congresswoman Jam kung hindi sa malapit sa kay President, malapit sa kay Speaker Romualdez sa Bumbulinso. Amo gani. Bombot Sam makita mo gid ang closeness ni Congresswoman Jam kag ni House Speaker Martin Romualdez Bombot Sam. Tiba si kung may matsabaw naman eh. Siyempre kay kati Congresswoman Bombot Sam kaya tingin invite man sila ni House Speaker Romualdez, especially ang iban man ng mga congressmen dahil sa aton sa Iloilo, rason nga kinag-uupod man sila Bombot Sam at iban guro nga way nakaupod base may mga prior commitment, may mga gintang katuan, so sila lang ya ang available kag kita mo man to sa likod gigani sa presidente ga ara gid sila ga upod-upod gid sila Bombot Sam kag isang nga gina-interview man si
President Marcos, ara man sila sa likod ng mga PSG, Bombotsam. Pakita-kita gid sila nga ara sila. Well, nagprangka man niya si Congressman James Jojo ang ati show of support lang niya ang amon. Show of support kag at the same time pagpasalamat. Oh. Amo gid. Kasi hindi lang mato sila actually Bombotsam, hindi lang ang iban day abila ina diyon ang paghangop mo pag-intindi. O kisyo nga way sila ginupod. Kisyo nga daw ginapalayuan sila sang presidente o sang partido sang presidente dayon nila wawaw. Ay hindi man siguro mo na Bombotsam. Kung gusto nila kanto mas lae kung di na presidente to kag kung interview ng presidente tindog mas las likod para makuha sa sang kamera. Pwede gid. Galing Mas kiti hindi mo gid malikawan ang mga halambalon, syempre lapit na lang dan eleksyon. Galing ti amo lang na nagagawa. Amo nang diferensya sina dira sa sitwasyon bala Bombo Lims or sa circumstansya rather nga kung layo pa yang eleksyon do suwaim lang na mo. Why man ginahatagan sang kolor pero kung lapit na lang kaniyang eleksyon ti damo na diyon sang haom-haom dabla. Nga wala man punto. Especially nga way pa madayon nga daan ang taking ka Partido Federal ng Pilipinas diri sa aton. Ti kung sigob pa madayon man kuno, way man sa may nagapugong, way man sa may nagapamalabag. Madayon gid kuno Bombotsam amo naging pasalig man sang gobernador. Ti bantayan ta na sa aton sini nga mga kabumbo kay isa man ina sa mga makabig naton posible maka-make or break sang political landscape, political status diriya sa bahing sang syudad sang Iloilo, particularmente Bombo Lindsay? Amo gid Bombotsam. 30 plus points man ina ang pag-upod-upod nila siguro sa presidente Bombotsam. Kaya lapit sila sa administrasyon. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country in Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sini iyang follow-up report. Ti grabe ang politika, grabe ang epekto. Kung sadto anay daw kasubong iyang ginakangil-aran, not particularly the president but ang estado sang pamulitika bala. Nga sadto anay do kasubong nga ginakangil-aran ang isa iya ka partikular nga kandidato. Damo lang sang ginahaboy sini nga isyu, ginahaboy sini iya nga lutak. Apang kon ining partikular nga kandidato nagdaog abi kag yara sa posisyon, hambalo naton yara sa iya ang power. Ti adtong mga kritiko at the same time ti nangin kasumpong sang nakaligad sini nga eleksyon. Lain nga partidong ginupdan, di daw kasubong karon iya nga nagapaalin. Agod lamang masapakan man kag mangin kabahin man sang sirkulo sang administrasyon. So to speak sa aton sini karon iya nga matag palabati. That is why nga ining mga politiko daw kasubong niya nga mapanggid naton sa sining mga mafia. Ngati gusto iyan nila yara sa ila all the time ang upper hand. Ti kun yara ka sa politika, dapat makasurvive ikaw. That is political survival. Paano mo na mangkon? Mangkon mo lamang inabanwa kung imo sini iyang isabuhay ang DMD doctrine. Anong DMD doctrine? Din mayo didto. Sa aton sini karon iya mga kabumbo.
Kagti siyempre kapitalan mo lang balaan mo kun kapartido taya ang presidente. For that matter, ti hapos lang niya ang pagtubod kag pagdanaw sang proyekto. But silingon nga madamo ang proyekto nga sarang mahatag kung kapartido mo kuno ang presidente or ang ruling party. Kay kung oposisyon ka ti ngudlo mata mo dira. No, kung ang kilala ka pa moslok lang mata mo din nga jis makatilaw ka man. Tikon lang taon naton subong tagsa-tagsa sini ka mga politiko ang ila sini nga ginatingwaan amo iya ang political survival. No? Nga makasurvive sila nga sa gihapon magapabilin sila sa ila sini iya nga mga respective position. No? Sa bulig sang ruling party or sa bulig sang partido sang administrasyon. No? Kay kung lang taon ninyo sang tiyempo ni former President Gloria Macapagal Arroyo, sang tion nga na-impeach si former President Joseph Estrada. Months after sang impeachment, sus Maria kagusip, lulukso man sila tanan sa partido Lakas CMD. Oh. Sinong nagbulos kay President Gloria? Si former President Noy Aquino? Oh. Tisang si Aquino tong presidente kay Liberal Party siya. Liberal Party naman dayon tanan. Karon nagdaog si former President Duterte, PDP laban, habaw sus Maria kagusip. Damo na yan nagdeklara na yun nga, why pa kamo yan nag-ano-ano sa PDP laban, ari na ko di. Oh. Tapos ang iba niya ti, siyempre, daog ng kano, maupod ka pa imo sa hapon, tinulukso man sila sa PDP laban. Oh. Kagkaroon ti, ang ruling party sa aton sini makabobo, among Partido Federal ng Pilipinas. Oh. Ti dito naman ang tanan, hala sinumpaanay diri sinumpaanay dito. Oh. Ti daw kasubong iya karon nga do nagagutok na ginang Partido Federal ng Pilipinas, nagambalas na ano na lang ta. Madihon ta sang koalisyon sa tanan sini iyang partido sa aton sini makabumbo. Oh. Tiyan mo na ang tagsa-tagsa diri karon banwa. Daw kasubong man iya nga ti nagapili sang ila sini nga lifeline. Lifeline nga as the audience. Lifeline nga call a friend. Lifeline nga 50-50. Oh, sa aton sini mga kabumbo. Para lamang iya nga ti bisan pa paano sa ila sini iya nga pamatsyag, masecure nila ang political survival nila. Ti pero nagamater pa bala ang public service sa sining mga politiko or sa karon iya ang ila lamang sining nga ginapaminsar kung paano sila makasurvive, kung paano nila malampuasan kag mangin madanalagon sa palabuton sining nga 2025 midterm elections. Oh. May managahambal man iya nga ti bisan waya partido kung maayo ang political machinery mo, for example on a certain local government unit, ti you've got the upper hand kuno sa aton sinimatag palamati.
ang iban sini makahambal nga ang political machinery sa isa iya ka lugar, isa ka local government unit abi per se sa aton sini nga mga kabombo nga damo ang imo sini nga supporters. May ara ikaw sang ample resources. Oh? Ti ang mga mayara lamang sang makabig naton nga mabakod nga political machinery, amo iya ang kung sino ang yara subong iya nga nagapungko sa posisyon. Kay panigurado kita iya banwa nga tanan iya nga resources, ang ara sa iya. Ti paano karon ang iban iya banwa nga ti mga oposisyon. Amo na nga gapangita man sila sang pasilungan nila. Sa mga dalagko man sini nga partido para iya nga bisan papano makabulig man diri sa ila, makadugang-dugang in terms of political machinery. Kag ano inang political machinery nga sarang mabulig sa ila? Hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga ang pinaka sought after sini iyang sahi sang political machinery, amo iya ang nasulod sa sobre. Amo nang pinaka-epektibo gid sini iya nga political machinery sa aton sini nga mga kabumbo. Nga may dapat miara kang iya sa nagakaigo sini nga pundo. Nga kung sa diinti, dipindi na inaiya sa paghangop sa aton sini nga mga kauturan. Kung inang kwarta gamiton sa gamiton sa pagbakal sa mga botante para nga pilion ikaw over sa imo siniya nga kasumpong. Nga wala na iya sang may ginaulikdan pa nga basi pananglitan nga dalon niya lang kita nis kwarta, pero kung makapungko na sa posisyon, maintunsis kag wais ang tupa ang panggobyerno. Kag kung questionon ta sa ulihi nga aamo sinayang imo sini nga pamalakad, nali balabalik doon kita karamba nga ti bayad ka naman. Amo na ang makabig naton mentalidad sang Pinoy. Nga nagakadala sa 500, 1,000, 1,500 kabaylo sang isa ka termino nga tinagadipindi pa sa kung ano iyang interes sang isa ka politiko sa isa ka lugar. Tinagakadapat sini banwa halong gid kita kag magbinag-binag gid kita sa palabuton sini nga 2025 elections. Hindi lang iya sa bahin o ginistoryahan kag ang ginatumod naton sa bahin sa nga lokal, sa syudad or sa probinsya sa nga Iloilo, kundi sa pangkabilugan. Hindi kita magbase sa popularidad, hindi kita magbase sa ginaduhol, ginalikit nga kantidad para lamang iya nga hayluhon, agod sila iya nga butuhon. Kunti lang tawon tagid ining mga politiko bala ining nga pilion ko bisan waay kun nila ginatagan sa nga 3 kalata sa nga sardinas. Sang 12 ka sachet sang 3-in-1 nga kape. Isa ka gantang nga NFA nga bugas. Kag 3 ka putos sang noodles nga sa sige-sige ko kaon, magka-cancer ako. Kabay pa nga binagbinagon tayo na. Kaya
ang nandan tangadaan nga kung hatagan ta sa mga kasubong sina, hapos dayon nga hayluho ng aton sini iya nga balatyagon kag paminsaron mo. Oh. Ngabaw, maayo niya si politiko kay kung magpatawag to siya, ang hatag niya tag 1,000, may 1 ka gantang bugas, may 3 ka sardinas, may 3 ka noodles, may kape pa. Pero ti ina, paon lang ina nila. Nga hinali gani kagton manaton sa ton sini nga mga kabumbo, kag kung sila yara na sa pwesto kag lain ang ila sini nga interes, ti padayon sa gihapon kag magalawig lamang ang aton siniya nga pagantos. 23 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, istoryahan naton ano ang natabo sa sining ginapanagtag karon iya nga tubig sa mga kabarangayan bangod man sa epekto sang El Nino phenomenon. Gindeklarar nga yara kita sa idalom sang state of calamity. Tiyang tubig kuno nga pwede makuha kada pamilya nga ginapanagtag sang Iloilo City Government, ginalimit lamang sa 3 tubtob or sa ginalimit lamang sa 2 tubtob 3 ka galon dito sa may barangay sa Mura, Miliesa City proper. Tiining 2 tubtob ka galon tubtob san oni nga maka trespasser sa pangadlaw-adlaw siniya nga hulag kag panggawi sang tagsa sini ka pamilya. Oh. Lakip na sinadiri istoryahan taliwat ang pamilya sa Ilongga OFW dito sa may Riyadh, Saudi Arabia, nag-coordinate na sa Overseas Welfare Workers Administration. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante ng mga panumdum. Oras na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskulahan.
Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kun sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kun adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon kag masami nga himo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos sa nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ba kadasig sa aton sini nga mga kabombo din itong listahan ko di kagina si Ma'am Rosemary Odikta taga Lanit Haro ang proof of purchase mo gani ma'am. Anong yung gamit nimo? Surf powder o bauti laban-laban ang mga bayo to sa inyo balay lunsay malimpyo mahmot kag manami isuksok kaya ang ginagamit mo surf powder ang imo sini nga premyo ara na dira 500 pesos ma'am paliw ko isip abe 100 pesos 200 pesos 300 pesos 400 pesos 500 pesos 500 pesos anong katuan sa 500 pesos ni Ma'am Rosemary? Ibakal Ibakal asang ano ma'am? Do kalma lang ma'am. Kalma lang. Daogta, abansita 500. Si ma'am, nakulbaan ka ma'am. Hindi ka magpakulba kay ara ng 500 pesos sa aton sininga kamot. Anong ibakal ni ma'am sa 500 pesos? Ibakal ko sang kinahanglanon sa sulod balay sir. Kay why man sang kinahanglanon sa guwa balay mo no? Sa sulod man tanan. Ginapayum-yum talaga kay do na kulbaan ikaw. Bato na pagin ma'am may isa ka balding orokan may ara ina sang grocery goods. Mamanong mambalimog dahaman tong mga taga River Plains Subdivision kag sa mga kaiping nyo nga lugar nga magpasakop man sila para nga parehosin mo magdaog man sila ma'am. Agda sila ma'am? Ginaagda ko ang mga Tagalanit nga magpasakop man sa Bombo Radyo para sa sunod sila naman ang magadaog. Basta Radio Bombo Star FM, it's all for you. Sige, congratulations Ma'am Rosemary. No, kag sa mga kabombo naton nga nagapamati na sa aton sinamatag palamati. Padayon lang kamo sa pagpadala sa paghulog sa inyo sini nga mga entries. Pili lang kamo from week number 1 tub week number 7 pili lang kamo dira indikit kamo magbutang sang week number 8 dira or late entries no kay ma-disqualify ina ha. Tandaan nyo pili lang kamo from week number 1 to week number 7 mabagabi mo butsam do di buinas ko ya sa numero 3 saw ti week number 3 butang mo dira sa imo sini nga entries. 36 minutos na nakaligad sa takna sining launa standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check na to ang balita ni Bombo Hana Andasa kay ginalimitahan lang kuno sang 2 tubtob 3 ka galon ang makuha sang kada pamilya nga tubig dira sa may Zamora Milyesa nga ginapanghatag sang Iloilo City Government ang pamangkot nga aman. Check tabi Bombohan sa report please come in.
Bombo Cham, ginalimitahan lang sa barangay Zamora, Melisa, Iloilo City proper ang generasyon nga tubig sa ilang mga pumuluyo sa duha tubtob 3 lang ka container kada pamilya. Sa pagpathag man diri sa barangay Kagawad nga si Yuri P. Villanueva sa barangay Zamora, Melisa, iya ginapahayag nga may ara sila sa kabugusan nga 8 ka water tankers nga nagaunod sang 9,850 liters. May ara sang 7 ka zona ang mga barangay kag kada zona may nahamtang iya nga isa ka water tanker gyud iyaman Bombo Cham. Supposedly ang inang barangay sa pag-assessment sa mga katapos ang City Disaster Risk Reduction Management Council kag City Environment and Natural Resources Office nga may ara sang 300 ka mga affected households ang mga barangay nga ginakabugusan man sang 1,066 ka mga individual out of total population nga 2,875. Kag sa pag-compute iya sang amo nga tatapan magabaton inikontani ang amo nga barangay sang 16,000 liters ti may balatunon pa ini sila nga masobra 6,000 liters pa Bombo Cham. Apang diri ginpahayag kag ginpaathag man mismo sang barangay Kagawad nga ti kulang pa ang ilang mga water tankers kay ti isa kada zona kag 9,850 lang ang makiter sini. Ti kada pamilya may duha tubtob 3 lang gid ka container per day. Ti ang amo ni nga dako ra pasalamat sang nagligad lamang kung madumduman may bulig tubig, oplan bulig tubig sa syudad man niya sa Iloilo nga tigin matasang Flow Water Resources Incorporated kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated Bombo Cham nga ang delivery mala kag apang subong iya ini sang city government kag sa bulig sang calamity fund nga kada adlaw ini ang 2 to 3 containers sa sulod sang 90 days kag suno man kay Villanueva wala sang koneksyon sa nawasa ang ining barangay Melisa nga garilay lang sa mga bubon apang El Nino kag drought limitado ang bubon kung may sulod man ang bubon Bombo Cham tubig dagat na lang gid kag isa na lang katabay Bombo Cham ti ko nga maghugas ang pinggan panglaba lututoon o kon mga pangligo nagabakal gid ni sila sang nawasa o kon mga mineral water nga naga-deliver dira Bombo Cham ti sa kabukusan may mga bubuan man ni sila nga 75 nga na-record pero gin-assess ng City Disaster Risk Reduction Management Council sa isentay sa islang ang naga-function kag isa lang gid katabay ang sulod sang ining bubuan kag tubig alat pa Bombo Cham ti daw subo ang ilang dira nga sitwasyon kiti gamay gid katamaan ang ilang tubig Bombo Cham. Yari bala katamatian naton ang barangay Kagawad sa barangay Zamora Melisa ang si Yuri P. Villanueva. Based sa amon nga meeting sa barangay, ang amon nga distribution is based man kung pila ang allocation na ginatag sa amon sa city. For now, ang allocation na ginatag sa amon is 9,850 liters. Base na siya sa kung pila kabilog ang water tanks nga amon nga available subong sa amon sa barangay. So may ara kami subong 8 tanks and the total sina nga unod is 9,850. So amon na subong nga ginatag sa amon nga location sa city. So mag-distribute naman kami sa tao. It's a first come first serve basis. Ginapila na nila ila containers sa mga kaya amon nga mga water tanks was situated sa different nga zona sa barangay. Kada zona may ara kami available nga water tanks sa kada zone and ginatpila na sa tao ang ilang mga containers and galimit lang kami sa 3 ka containers kada household. Mga pila ka ni ka zona sir ang Melisa sir? Ang barangay Zamora Melisa we have 7 zones. May ara kita sang 4 ka zona sa Zamora kag 3 ka zona sa Dilarama. Oo. So per zone gani sir pila ka tank gani sir? Per zone actually may ara kami sang isa gid ka tangke para kada zona. Oo. So bali sir is it enough bala sir sa every household kay 2 to 3 gallons lang ang distribute sir? Well, kung basihan, tagad hindi gid enough. May kay event sa pag-assess ang CDRM o kag Senro sa amon, ang affected nga household sa amon is around sa 300 households. A total of 1,066 ka individuals ang affected. Sang compute na nila ang dapat nga allocation sa amon is around 16,000 liters.
But kitungod ang amon nga available nga water tank subong is only 9,850 liters. So amo lang na na-provide nila. So it means may ara pagid kami mga deficit around 6,000 liters. Ining 2 to 3 bala sir per day ini o kung pila ka days ayan before sila mag-refill sa other 2 to 3? Last time, sang gin-sponsor ni Flow Waters kay ni Bombo Radio ang tubig kung saan ulam yung delivery kasi syempre ang availability sa ilang tangke mo man ang gina-consider sang manog-deliver. Pero subong kay yanin siya ka city nga bulig halin sa Calamity Fund sa city daily na siya for 90 days. Okay. So, within bala diri sir daw mahambal mo nga diriya ubos-ubos silang tubig ninyo sa may Zamora, Melissa? Bala mo din ma'am sa Zamora, wala kami diya sang connection sa Nawasa bala. So, garilay lang gid ang aton nga mga pumuluyo sa ginagamit nila sa adlaw-adlaw like sa pag-ugas ng pinggan, paligo, panglaba sa mga deep well. Susubong kami Bombohan. Yes, sa Bombo Chom na pati ang pagpatag diri ni Barangay Kagawad Yuri P. Villanueva at amo nang ila subong pagpaagiman nga ti magdugang pagid sang water tankers agod man nga sa masunod madamo na sang mga deliver nga tubig nga maga enough na sa 300 ka pamilya nga apektado diri sa mga barangay. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sini nga follow-up report. Ti adlaw-adlaw man gali i-deliveran si Butsilingon nga bisan pa paano maka cover sang tagsa sini iya ka mga hilikoton sa tagsa kapuloy-an. Although nga ti may mga limitasyon lamang kay para iyang ang tanan sini makaambit man, no? Pero for 90 days maga-deliver dira ang city government, no? Sandig man iya sa sining pagpaidalom gani sa bugo sining nga syudad sa Iloilo sa state of calamity. Naglibog lang ang aton sining nga ulo kay hamakon sini nimo banwa tubtob subong tuig 2024 na. Way gyapon iya sang koneksyon, no? Ang mga pumuluyo sa barangay sa Moram, Miliesa, city proper, nga may 7 ka zona, way gid iya sang koneksyon dira sa ila sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ti nagakatingala kita kay ang pasalig sa Metro Pacific with joint venture sa Metro Iloilo Water District Santo nga ila pasanyugon ng ila sini nga serbisyo. Ti sano pa sila joint venture? Apat na katuig na nakaligad 2020 kung di ako magsala or 2019 or 2018, no? Correct me if I'm wrong sa tuig, but malawig na nga tuig ang nagligad, no? Sa Mura, Miliesa, way gyapon iya sang connection dira sa Metro Pacific Iloilo Waters. Tinagdugang lamang inibanwa sa datos iya sang CDRRMO nga matumod nga wala sang tubig. Kay humalinsan to, wala naman gid sila dira nga daan iya sang tubig. Kay hindi man sila connected or why sila sang koneksyon dira nagikan iya sa Metro Pacific Iloilo Waters. Por Diyos por Santo sa aton sini nga mga kabombo, pero sa gyapon banwa ang importante sila dira nga mayara na subong, no? Mayara na subong sang tubig. Last time to puwersa sang Bombo Radio Foundation Incorporated, Flow Water Resources Iloilo Incorporated, kag sang city government, no? Ang Oplan Bulig tubig nakapulos kito ang halos tanan diri nga mga pumuluyo nga apektado sang kakulang sang tubig, whether mayara man sang koneksyon nagikan sa Metro Pacific Iloilo Waters o kun wala sa aton sini nga mga kabombo. Ang importante nga may tubig subong sa tagsa sini ka mga kabarangayan kay labing importante ini.
47 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sumong adlaw gin pangguba man unaw tanay si Momo Angel. Sumong adlaw gin pangguba man ang 157 ka mga modified na mufflers kay inisanto man sa executive order kag kampanya ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Batok iya sa mga magahod sini nga tambutso. Nga pila gani sa mga reklamo man sa mga pumuluyo, and even si Mayor Jerry Treñas naka-eksperyensya man sini nga yara iya sa kahamuokon sang iya sini nga tulog, mabugtawan ka na lang banwa kay man mabatian mong haragungrong. No, sining mga modified nga muffler o kon gin modify siniya nga mga tambutso nga tuman kagahod. Nagapakita lamang inibanwa nga seryoso ang city government sa kampanya batok sa mga modified or mga magahod sini nga tambutso. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Natigayon gid subong adlaw Bombo Cham nga panggubon kag paagyan sa pison sang bahin o kon sa bahin sang Iloilo City Government ang 157 ka mga nakumpiskar nga modified mufflers. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas yaging pahayag nga ang pagguba sang mga modified mufflers patimaan ini sang hugot nga kampanya sang syudad batok sa mga magahod nga tambutso kag wala sang lugar nga itolerar ini sa bahin sang Iloilo City. Bombo Cham, sa 157 ka mga mufflers, ang 31 dire o kun ang 31 ka mga na-confiscate ini siya sa Philippine National Police, ang 119 iya sa Iloilo City Traffic Management Unit, kag ang 7 diri iya sang Public Safety Office. Suno diri kay Mayor Jerry Treñas pati nagabaligya sang mga stall owners, mga nagabaligya, nagamodify sang mga tambutso. Ang mensahe diri sa ila sang alkalde nga ti amat-amat ini sila pagakadtuan kag kung sige pagid sa gihapon ang pag-ubra nila sa mga modified mufflers ipasirado ini sila gilayon. Bombo Cham, paathag sang alkalde bisan gani kuno wala sang decibel meter bala ng device na ginagamit sang mga otoridad, bisan bungol gani kuno mabatian gid kung ano kagahod ang tambutso sang mga modified ako nang ining tambutso nga mga magahod which is amo ining modified mufflers. Dugang padri ni Mayor. Pero ti amo na bala Bombo Angel kung ang ginaistoryahan naton ordinansa nga nagadumili sa mga magahod or the so-called modified muffler, ti labing importante gid nga maggamit sang decibel meter No? Hindi kita bala magpinalagpat kay kisyo magahod to tambutso niya. Dakpon ta na i-confiscate na kag gubon. No? Ti dapat lang taon man sa mga implementar sining ordinansa kung nagasanto man bla alang-alang nga karon iyang imo sini nga motor abi is 300 or 250 cc tapos butangan mo sa nga tambutso nga iya ka 125 cc tingon ti maguba to kron imo sini nga dako nga motor. Ti nagakadapat lamang nga kung seryosong implementasyon sa nga city government sa ilaman sini nga ginpakita nga example subong ti dapat mag-implementar sila, mag-enforce sila sa sining ordinansa, may nagakaigo kag eksakto nga balasihan. Rason gani diri Bombo Cham nga ang plano man sang alkalde bilang bulig man sa bahin sa mga nag-implementar ang pagbakal pagid sang additional decibel meter o kun amuning talaksan para mabalaan kung naglapaw gid man abi sa 400 cc. Ang 400 decibel meter, Bombo Cham, ining mga motor bala nga may mga mufflers kay ti ko mga big bikes kani amo to hambal ni mo a while ago, tapos ang ila abi tambutso is dapat naga-coordinate man sa kadakuon sang ila nga mga ang motor sa mga kabombo naton. Kag ti so far subong duwalo ni kabilog ang ginagamit nila Bombo Cham sa pag-enforce. Dugang patiri sang natungdan hambal or plano diri ni Mayor Jerry Treñas kag pagatunan kuno sang komitiba ni Councilor Sanfrey Cabaluna kung mga times 3 na ni kuno nga makalapas abi sa ordinansa kag sige sa gihapon nga may modified muffler ang isa kuno ka motor
ti base ko no pati ang motor na nakon mo siyam ang ipaagyan sa pison. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas sa nga ton may interview. Ang pag sa mga ining 157 nga modified mufflers, ang mensahe ginapadala naton nga hindi kita magtolerar sini nga mga modified mufflers nga tugas ang disturbance sa aton diri sa syudad labi na gid kun gabi. Ang galikramo kadamo gid kag diriya sa syudad way kita sang tolerance para sini. Ginapalabot man naton sa nagabaligya nga amat-amaton man kamo kadtuan. Kag kung mabalaan nga gabaligya pa kamo, ipasira kamo dayon. We will not tolerate any of these violations of our ordinance. Ang ordinansa ta ginamendar ni kanday Attorney Cabaluna, kanday Dr. Candice, kanday Miguel, kag sa aton mga konsyales, upod sa kay Vice Mayor, nga pwede na naton makonfiskar ang ini nga mga modified mufflers kag i-destroy. Base man ini sa mga ordinansa sa iban nga mga LGUs diri sa aton sa probinsya sa Iloilo. Kag isang nakita ko ini nga ordinansa daw kung hindi ko magsala daw sa Sara pa to. Ginsunod naton diri kag propose para sa aton nga city council. Sige bakal ta sang decibel meter, no? Kay te pag abot ni Colonel Garbanzos, why na ta decibel meter, why ko kabalo kung di na ito nagkalagtong binakal natin sa una. So sige bakal ta. And we continue to buy parang matagan ang aton police, matagan ang aton traffic management. We will continue to give them the support needed para mapasiguro nila nga metro nila ang magahod nga mga modified mufflers. But you know, even without the meters, gunggong na siguro nga hindi ka kainsindi kung magahod kung hindi, no? Unless siguro may pagkabungol ka, kung ara na kiskubangan mo nga gahonebe, bisan way na metro, unless ka may pagkabungol siguro. Di ako gani, may pagkabungol-bungol ng jutay, mabatihan ko pa. Mayor, sir, anong mensahe mo, sir, sa mga tiga-ulo, gitabi, sir, nga sige mangyapon pa-modify sa ilang mga mufflers, sabi, sir? Base pila kadlaw ang aton nga ordinansa, hindi na muffler pagyanta pison. Motor na nila ipagyanta pison. Kung daw hindi na gid sila magpati, no? Bot din na to si Atty. Cabaluna. Tunaan na to na. Developer, may matagatoon. Tunaan na to, kung pwede ordinansa, kung recidivist, abi ka tatlo na may nga nadakpan nga modified di muffler. Motor yan na, ipagyanta pison. Sugot ka man. Herte. Oh, di sa mga motorista dira, sa motorcycle enthusiast dira, tinipindi na sa inyo, pero titunaan sang city government. Mali Mayor Jerry Tranyas nga kung liwat-liwat siya, recidivist na siya nga nag-violate sa aton sining ordinansa, hindi lang yan kay tambutsoy palapak sa pison. Pati ang motor ipalapak man sa pison na Pubo Angel. Tiki, ano ginman, makabig naton nga disturbo ginman. Ining mga magahod siniya nga wala nagasanto bala nga tambutso, no? Amot ko na nung purpose, Anong purpose ni nila, Bumbo Angel? Galibog man ang ulo ko mo? Anong purpose ni nila nga i-modify pagin nila ang ila sini nga mga tambutso? Para ano? Para pabalo-balo nila nga gahod ang tambutso sa ilang motor? Anong purpose man? Hindi ko kangop ka. Ikaw may base media ka, Jel? Manong balaan mo mo siya, based na experience ba?
kung may mag-agi ganing ang motor nga grabe ng pagpump bala kag do nagagahod, kumbaga modified ang muffler niyan tambutso sini. Gabalikid ning mga inagyan sang motor ti do ga-catch bala attention. Pero ti balaan mo ang samtang nga balikid sila, balaan mo kung ano nga ambal sang nagbalalikid? Do taran guro ka buyayaw bang botsa mo. Ti amo na gani, head turner katuod pero hindi iya sa paglayaw kundi buyayaw. Ilain daan ang tunog o kung ang jahod sang pump sang mga big bike ngat ido ka kumbaga do ka gwapo matian sa Di mga magluwas lang mufflers niya mo. kung big bike imo sining motor tag-as iyang iya sining CC maglagan siya karon mga 300 350 400 no hasta may mga subong daan niya ti uso na mga rides kalabanan sini sa mga motorcycle enthusiast ang ila sini nga mga motor nga ginapili ini mga dalagko o tag-as bala CC tag 600 cc 500 400 no ang iban sini pinakanubo ti 250 cc Bombo Angel. So may certain level of decibel man na siya para ma-determine kung bala naglapaw siya, no? Kag that's the time siguro nga ti kung may mapamatud-an nga mo sinati pwede gid ma-confiscate ang iya sining tambutso. Amo na ibang watcham no kag with this one kit antaman ang pison to ibang watcham kay na hindi lang katatlo gin balik-balikan kaanong pato kay na balik-balikan sang pison mo gado turo takilit man tong pison kay na sa iban niya mga tambutso pero with this one kitaan man sa mga bike enthusiast nga titri sa Iloilo City kitaan nila kung ano kahugot kag ano ka stricto ni subong kag sige pag giniabi nga libot tani hindi sila magagi sa balay ni Mayor Jerry Tranyas Mombotsam. Di pwede man na sila makalikaw-likaw na sa balay ni Mayor para nga hindi mamalaan nga modified ila sini nga muffler. Pero ti amo na kumbaga pa Bombo Angel ti ang mga motorcycle companies gani hindi lang ni isa, dua, tatlo, apat, lima, anong pito. Hindi lang ni kay pulo kabilog ila sini nga mga engineer nga nag-design sang particular iyang sahi isang motor. So tanan-tanan na iya calculated, nagasanto na iya sa kung ano man ang ila sini nga mga ginbasihan dira sa mga engineers, no? Nga ini. Pero grabe pag iyang mga Pinoy nga daan mo, no? Do hindi man niya magpawigit sa mga Thailander, kaya mga Thailander grabe man to ya mag-modify sa ila sini nga mga motor. Tiway man nagapawigit ang mga Pinoy. No, ang iban sini gani under warranty pa nagakadula na lang ang warranty sini kay pagkuha alin sa kasahan may islan ang footrest, may islan ang tambutso, butangan sa mga screw nga nagalain-lain color, butangan sang dugang sini nga suga, no? May masalapuan ka kung kisa nga layo pa Christmas bro do makasugata ka man do Christmas tree nga sa isang motor gel bangod sa kadamo kang kalain-lain sa nga butang sini nga suga. Te amo na ibang WhatsApp no ang dugi na modify bala ang motor nila ti kumbaga para sa ila do artistic way nila na para nga like para sa ila do satisfaction man sa bahin nila pero with this one tani ang mga amuni nga bagay hindi lang maglapot sa punto nga pati tambutso nila bombotsa i-modify kag makakos gid jay isang tuman kagahod especially nga kung gabi bala kay timatyag nila dira do free time makalagaw-lagaw kag do makapaburuhot maka pump sang ilang nga motor tani hindi lang maglabot sa punto nga amo na nga artistic way kundi isa gihapon sundon nila ang legal para ti iwas bolilyaso kag hindi mapapison man yung motor nila bombotsa. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report. Sana siling nagani naton ang syudad sang Iloilo tuman kadamo sang mga maayo kag mapuslanon kung tani ning ordinansa. Ugaling it's a matter of enforcement. No? Anon lang sang kaayuhan or tuman kaayo kag mapinuslanon sa ning ordinansa kung way gina-implementar, way gina-enforce ang husto, manginwalay gyapon na pulos. Ti bangod sini ginpakitaan na sang sample sa city government nga seryoso
sa kampanya batok iya sa mga magahod sining tambutso o ti sa mga pumuluyo kinagakadapat nga mangin responsable man kamo kag makontinto sa kun ano ang yara sa inyo sining mga motorsiklo kon may ara gin man kamo dira iya nga i-upgrade ti make sure nga nagasanto man sa decibel para nga hindi kamo magviolar sang aton sininga ordinansa. 2 minutos na nakaligad sa takna sininga las 2. Padayon lang kamo sa pag-upod sa Bombo Radio Iloilo. Pinagi man sa aton sininga Facebook Live, sa aton sininga YouTube channel, sa aton siniyang Bombo mobile app, kag siyempre sa 837 kHz sa aton sininga mga radio dial. Standby na sa kapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Hover gabilin sa imo. Sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod. Hatag man ni sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Kagasto gid bilas sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program on a Friday, May 17, 2024. This is Tita Regine, kag nag-welcome gid sa inyo. Mainit nga pag-welcome sa inyo. I thought bala yesterday, no? Sa hapon-hapon, doon nag-uong na ang aton nga skies. Biko na yung mga tupa na ang ulan. Gali-ula man. Kani, no? Tagaan na gid kita sa maburbaskog man nga ulan. Kag ginalalabayan ko bala, ahay, ang mga saging, ang mapuno sa saging, ang ilang nga dahon naga-yellow na. Asing pilagi dya kapuno, no? Anyway, te, kumusta man ka mo dira? Anong ginahimot ninyo para nga makapa-cool down? Sa inyo nga kaugalingon, hindi mabasyagan ang init. Anyway, one of the ways is of course, para nga magkalma kita, mag-relax kita, is to be with us sa sining hapon. Sa sining palatuntunan kahapon lamang program. Kung sa diin, magapamati na naman kita sa mga istorya sang aton nga mga letter senders. Kag basi ikaw nakatsyempo ka nga mag-sit down and write your own stories, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala ninyo ina sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. Ari na ato na ambahanon para sa inyo. Wala makita nagapangayo isang bagyo, no? Ang gusto talang bisan, low pressure area na lang. Well, anyway, ulan is what we need. Pero the song does not speak about literally sa bagyo, kundi nga sa dating mo na parang bagyo.
from Ian Bryle. Good afternoon and welcome. Here's Bagyo para sa inyo. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, bigang-biga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Oh, oh, ika'y isang bagyo. Ian Bryle para sa inyo mga kabombo, that's Bagyo. Bako gani, bisan ulan-ulan na lang, no? Hindi gid necessarily nga bagyo. So sini nga mga tiyempo. Oras naton, it is now 2:20. This is Tita Regine. Kag mabasa na ako sa aton nga mga istorya. So sini nga hapon, may ari diri nga luyag gi-share sa aton si Toto Max sang Barotac Viejo. Dear Tita Regine. Mahidaiton nga adlaw sa imo Tita Regine kag sa matag palamati sang KLP. Ang akong sulat nahanungod sa akong pinalangga nga iloy, si Mama Elva. Tita nga akong iloy, tumandok gid sang Barotac Viejo. Nag-estar sila sang una sa kilid sang suba, anom sila nga magulutod. Isa diri ang akong iloy. Tita bataon pa lang sanday mama, sa napatay si Lolo. Siyam pa lang kabulan ang pinakamanghod. Pigado gid ang anda nga pagpangabuhi, tita.
Sa una, Tita Regine, ginapakanubo sila sang amon mga pamilya. Bangod, manggaranon sila. Kag sanday mama naman, hindi. Pero wala nila ini ginhatagan atensyon. Nagpadayon lang sila. Suno kay mama, dahon kuno sang saging ang anda ginabalunan, naputo sina sa plastic. Subong man ang ilang mga papel. Nagalakat lang sila tita, pakadto sa eskwelahan. Fast forward kita. Matapos na pila ka tuig nga pagsakripisyo, nakatapos gid man si mama sa high school. Kag sang mga sumunod nga tinuig, nagpa-Manila si mama. Kay nagaobra didto ang yautod nga may pamilya na. Kag may maayo na nga kapuhi. Gindala si mama sa Manila para magbantay sang iya nga mga hinablos. Kag sang ara sa Manila si mama, nahatagan siya, Tita Regine, sang oportunidad para nga mag-eskwela. Nagkuha si mama sa dressmaking. Sa kaluoy sang Diyos, nakatapos si mama. Pila ka tuig ang pagbantay ni mama sa iya nga mga hinablos. Grabe ang pagpalangga niya diri. Kita wala si mama nagpasweldo. Bisan ginapilit siya sang iya utod nga siya swelduhan. Wala niya inigin baton. Suno sa iya, masadya na siya. Bangod palangga siya sang iya mga hinablos. Kag ini, sobra pa sang sa kwarta. Isa ka adlaw na isipan ni mama nga magpuli sa Iloilo. Didto, nakita niya si papa nga nagpahumok sang iya nga tagipusoon. Tita si papa, elementary graduate lang. Apang mapisan nga klase sang tao. Matapos ang halos 2 ka tuig nga pagpalanggaanay, nagpakasal kanday mama. Ginkasal sila tita sa amon nga parokya diri sa Barotac. Kag pagkatapos ng 2 ka bulan sang ilang kasal, nagbusong si mama. Tita ang ginadala ni mama ang akon magulang nga babayi. Ginbata ni mama sa mabudlay nga pamaagi si ate. Bangod, mas maaga ini nga nagwa, 7 lang ini ka bulan sa ginbata nga cesarean. Gin-incubate ini, kag pagkagwa sini, naghambal si mama, kagamay man sining bata ko, daw soft drinks lang kadako. Tita gamay-gamay ang akon nga magulang sang nagwa ini. Ang kadakuon sini daw isa kuno ka soft drinks na bala nga gamay, nga botelya. Tiyambal ni Tita Elbaw, madako pa inaayhan? Ginhawa ni mama kabitbit ang akon nga magulang, tungod puwerte ini kagamay. Gani, gintawag nila ini sa hayo nga cute. Sa mga sumunod nga tinuig, masadya sila nga nagpangabuhi. Pagkatapos ang 10 ka tuig, nagbusong liwat si mama sa iya ikaduha nga bata. Kag sa nabalan nini sang akon magulang, naglain ang iya nga buot. Gani, sang pagkabata sang akon ikaduha nga magulang, normal delivery si Neni. Pagbata kay Neni, puwerte ini kaputi, Tita Regine. Ginpanamkunan kuno ini ni mama sa sandiya, sa gatas, kag sa itlog. Ini kuno ang reason nga ang puwerte ini kaputi. Nagsinuplada ang akon magulang tita sang nag-abot sa ila kabuhi si Neni. Sang ginadala kuno ni mama si Neni, grabe ini kadalok sa pagkaon. Ginatago niya ang mga pagkaon. Nagakapanos kag nagakalain lang ini tita. Kag kung makita ini ni mama nga nagkalain, grabe ang iya kasadya. Kung magpangayong akon manang, hindi gid manao ang akon iloy. Gani, amo to ang reason. Kung nga nga nagsinuplada ang akon nga magulang tita. Isa ka adlaw, naglakat si mama, kagin pabantay ni mama ang akon magulang sa akon nga ikaduha nga magulang nga si Neni. Nagahibi ang akon magulang nga si Neni. Bangod sa kainit ni ate cute sa kay Neni, bangod gusto niya nga only child lang siya. Apang nag-abot pa si Neni. Puwerte ini kagahod. Gani, ginbaliskad ni manang cute ang duyan ni Neni. Abaw, grabe ang hilibion ni Neni. Sa pag-abot ni mama, ginakigan niya si manang cute. Hambal ni mama, nga agin pabaliskad mo ang duyan ni Neni. Sabat ni manang,
Magahod ang bisya mo, sagad ka ngaw-ngaw. Susugod dito, wala na ginbili ni mama si Nene sa kay manang cute. Pagkatapos ang isa ka tuig, gindala ako ni mama. Nagabusong na ini. Grabe gid ang pagpangamuyo day papa, nga tani, lalaki lang ako. Sang pagkagwa ako tita, puwerte sa akon kaitom. Apang mataas ang ilong. Siling pa ni mama, do isa kuno ako ka Indio. Suno kay mama, maitom ako. Bangod gin panamkon niya ako sa Carlota nga tubo. Fast forward kita tita. Ginpadako kami day mama nga mabuot, mga pinalanggaon, kag hindi maarte. Biskan pigado lang ang amon nga pagpangabuhi, wala gid nagkulang day mama sa paghatag sang amon nga mga kinahanglanon. Hindi ko malipatan ang permi ginahambal ni mama nga biskan pigado lang kita, ang importante hindi lang kita magutman. Maka-eskwela lang kamo, kag mapinatahaon lang kamo, okay na ina. Eskwela lang kamo maayo, malabot nyo gid ang inyong mga handom. Wala sang imposible. Tita, bias ini si mama, kay may pinilian, kag ako ina. Tita, nagsunggod ang akon mga utod. Bangod nga gilabibi-baby ako ni mama. Apang, siguro wala lang nila nagakabatyagan ang pagpalangga day mama kag papa. Pero palangga gid sila day mama. Tita, permi kami ginahagad ni mama magsimba. Alas 4 pa lang ina, nagabugtaw na ina siya. 3 pa lang ako katuig, ginadala na ako sa pagsimba ni mama. Kag sang 5 na ako katuig, memorize ko na ang mga ambahanon sa simbahan. Salamat kay mama. Puwerte gid ka budlay or puwerte gid ka importante ang pagsimba para kay mama. Kay para sa iya, importante nga bataon pa lang kami, kilala na namon si God. Kay si God ang pinaka-importante sa aton kabuhi. Suno kay mama. Kita na patapos kanday mama kag papa ang akon magulang nga si Ate Cute sa kolehiyo sa kurso nga BSHRM. Grabe gid ang kasadya ni mama sang pag-graduation ni manang. Kami naman, Tita Regine, sang akon magulang nga si Nene, consistent honor students. Malipayan gid si mama, bango diri. Isa ka adlaw. Nagpa-check up si mama, kay nagadula-dula ang iya nga pananawan. Tita, may diabetes gali si mama. Mataas ang iya nga blood sugar. Kag didto nagumpisa ang pag-maintenance ni mama. Fast forward kita tita. September 2019, gin-admit si mama sa Western. Grabe gid ang pagsakripisyo ni mama tita. 15 days siya sa hospital. Grabe gid ang paglain-lain sang blood sugar ni mama. Tita, may time nga nagataas, may time man nga naganugbo. Depende sa iya insulin, kay ang iya pancreas kag kidney gali ni mama, tita, damaged na. So amo to, nga hindi ma-predict ang iya nga glucose. Then, hindi pa kami pagpasudlon tita, kay minors kami, pero gapamilit gidya si mama. So ginhingyo ni tita ang guard, nga makadali lang gid ang amon nga pagkadto kay birthday ni mama. By the way, halin pa sa Manila si tita. So nakasulod gid man kami sa kaluoy sang Diyos, Tita Regine. Pero 10 minutes lang kuno. Sa natapos na ang time, nagwara si mama tita. Ginahingyo niya kung tani, ma-extend pa kay 10 days na kami nga wala ka kita ay. Grabe ang hilibio ni mama tita, pero kinahanglan gid nga magsunod sa rules. Gani, nagwa kami tita sang utod ko, katulo ang amon luha. Kay bation ang hilibion ni mama sagwa. Then, December 2019, nagpamanila si mama tita para magpabulong. Apang sa malain nga palad, naglala pagididto ang iya nga kondisyon. Bangod man siguro sa homesickness nga ginatawag. Gani, sang amo na, ina ang natabo, ginkwaan kami ni tita sang flight pa Manila. Kagabihon sa December 15, nag-abot kami sa Manila, tita. 12 noon na sa nakaabot kami sa Bacoor, Cavite. Nakibot gid si mama sa nag-abot kami. Grabe gid ang iyang kasadya.
After 2 weeks sa hospital, nakagwa si Mama Tita. Then, nakibot gid kami sa bill. Sa bill ni Mama nga naglabot sa 100,000 pesos. Pero siling sa iya mga utod, ang importante, buhi si Mama. Kaya ang kwarta mabalik pang manak. Tita January, nagpuli kami sa Iloilo. Grabe ang paghugos ni Mama Tita. Then, nagabot ang pandemic. Sa panahon sa pandemic, nag-amat-amat recover si Mama. Sang naghina na ang pandemic, sang 2022, nakalagaw-lagaw na si Mama. Tita si Mama, isagid ka deboto ni Virgin Mary. Naga standarti or barangay sang berhen na si Mama Tita. Permigid niya ako nahagad, Tita. Ganiga upod man ako, kag didto ko na memorize ang Holy Rosary. Kay kada hapon, naga-rosary na kami, Tita, bago mag-umpisa ang prayer meeting namon sa Ang Diyos Gugma. Kay member na da ang akong Iloy. Then, kada alas 5, ako kag si Mama, ma-rosary gid na, Tita. Sa 2023, ginadmit si Mama sa Nuevo, sa Montfort Hospital, bangod sa kidney failure, kag hyperthyroidism. Tapos, amo man sa Western, nasalaan pa gani si Mama Tita nga buang, kay may mga hallucinations siya. May mga pulis siya nga ginahambal. Grabe gid ang paghatag namon sa iya sang pagpalangga. Agud makarecover siya. Nagabot man ang time nga daw nagbalik sa pagkabata si Mama. Naga-baby talk siya, Tita. Sa kaluoy sang Diyos, naka-recover man si Mama. Then, sa October, nag-ayo si Mama Tita. Nagbalik na ang iya pamensaron. Nag-ayo ang lawas ni Mama, Tita Regine, apang ara man gihapon. Ang madamo niya nga mga bulong. Kagsang nag-ayo-ayo na siya, nagbalik siya sa Diyos Gugma. Sa sini nga bulan, nagmasakit ang iya tiya nga laon. Tita, halos 2 weeks man ang bantay ni Mama kay Lola. Grabe man ang kaluoy nga nabatyaga ni Mama. Bangod, wala gid nila ginatipan sang maayo si Lola. Gina-syringe lang ni Mama ang iya ginapainom kay Lola. Kay hindi na ini kakaon. Bangod sa stroke, hindi na ini kahulag, kay hindi nakasulod ang pagkaon sa iya bibig. Sa napatay si Lola, Tita, naglain ang buot ni Mama. Bangod wala gid ginpahibalo sa mga pakaisa ni Mama si Mama nga napatay na si Lola. 5 p.m. sa napatay si Lola, kag 3 p.m. sang tapos rosary si Mama, nag-Facebook siya kag dito niya pa lang nabalaan. Grabe ang hilibion ni Mama Tita, kay biskan sa ulihi nga tinion, wala gid niya nakita si Lola. Sunod sa iya, biskan 5 p.m. pa sa napatay si Lola, kadtuan niya gid ini, apang wala gid siya ginpahibalo. Pagkapatay ni Lola, gindiretso nila ini sa punerarya. November, naglain ang pamatsyag ni Mama Tita. Gindala namon siya sa hospital kay grabe ang iya nga pagsululuka. Daw may dala pa nga dugo ang iya nga suka. Tita, nag-atake na naman gali ang iya nga hyperthyroidism. Kag nangin hypothyroidism. Kung nag-hyper si Mama, nagahina siya, Tita. Then kung mag-hypo siya, makustog siya. Sa kaluoy sa mahal nga, Ginoo, nag-ayo si Mama. Fighter gid iya si Mama. Then, nakapuli na si Mama sa balay. So what happened? Sa nakapuli si Mama niya, tuloy-tuloy na ang pag-ayo. Of course, we will know that in just a little while. Ang ato nga oras is now 2:35. Sa pagpanumbalik pagid naton, we have a winner para sa ato nga promo Benamano Salvo Year 18. And ang kasugpon sa sulat nga ini sa aton diri, sa aton nga letter sender, si Toto Max. So magapanubalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imulawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit
bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sa World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya.
Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon, kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdom sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Kag, ari na sa akong yung mga kamot ang ngalan. So ating next nga winner. Second winner for the day. Alert, alert sa mga taga Arevalo, Iloilo City. Dira magahalin ang aton nga lucky winner nga akon nga pagawalawagon. Nag-intra ka bala, taga Arevalo ikaw, nagpadala ka sa imo nga entry, kagang imo bala nga preferred purchase is R. Florete Coupon. Nan laban-laban, basi ikaw na ni. Congratulations sa taga Bonifacio Street, Arevalo, Iloilo City. 22 years old, may R. Florete Coupon bilang i-approved purchase. Kadto ka na diri ikaw ang aton nga winner, Bea Marie Abakita. Again, congratulations sa aton nga winner for this hour, si Bea Marie Abakita sa Bonifacio Street, Arevalo, Iloilo City, 22 years old. Ang proof of purchase is R. Florete Coupon. Kag nagabutan sa presensya sang aton nga FDA representative, si Ma'am Nika Pearl Zomil. Nagahulat na diri ang imong 500 pesos nga cash, kag ang imong 500 pesos sport nga gift pack. Again, congratulations, Bea Marie Abakita sa Bonifacio Street, Arevalo, Iloilo City. Sugpunan ta diri and tapuson ta ang sulat ni Max sang Barotac Viejo. So nakapuli na si Mama sa balay, naghingyo siya sa iyang mga brothers and sisters, Tita Regine, nga mapa-prayer meeting siya sa balay. Ganitita nagkadtong iyang mga utod sa Diyos Gugma. Grabe gid ang kasadya ni Mama kag pagpasalamat. Bangod sa ikalimang tinion, naka-recover na naman siya. Kagsang December, naglain ang pamatsyag ni Mama. Pila siya kaadlaw nga nagasuka. Apang nahadlok man siya magpa-hospital. Ang suka ni Mama Tita, nagaitom. Pasensya ha sa mga nagapangapida. Subong man nagahina siya nga nagahina. Bangod man sa kapigaduhon sa tinion nga amuto, wala pa namon nadala si Mama sa hospital. Kagsang December 6, kagabihon, mahimo ako tani isang assignment ko, Tita. Siling ni Mama, to, hulid di anay sa akon, sige na. Gani, wala ko na lang ginhimo ang akon assignment. Naghulid ako kay Mama. Kagsang mga tion nga to, naghambal si Mama, to, palangga ako gid kamo. Eskwela lang kamo maayo. Tita, sa nabatian ko ini, grabe ang pagpinot sang akon nga tagipusoon. Kita sa tiniyon nga ato, gintawag ko ang akon nga utod, apang tulog sila. Si Mama, nag-ihi sang dugo. Ginpasan ko siya pakadto sa CR kay maihi siya kuno. Ang iya ihi, may ara sang dugo, Tita. Nabugtawan sang akon ikaduha nga magulang. Pagkatapos ato, nagpagwa man si Mama sa isa ka butang nga ginatawag
nga katapusan nga pagpagwa. Tita, December 7, nagbugtaw ako kag nagdigamo. Gintawag ako ni mama kag nagsiling siya nga nagatiskog ang iya mga tiil. Dayon, gintawag ko sanday papa para dalon si mama sa gwa sang kwarto. Sang pagkabalo sang akong utod, nagpanghimo siya sa mga diapers ni mama kay dalon namon siya sa hospital. Hindi tani ako mag-eskwela, kaso saling ni manang maeskwela gid ako. Gani, gintuman ko. Nagpinot ang akong dughan, sang ginalukan ko ang agtang ni mama tita, kay kadalakat ko, nagahalukid ako sina kay mama, biskan 14 years old na ako. Nag-eskwela na kami tita, sang mag 9 a.m. ata to, nagabot ang akong magulang, kaginhingyo ang amon maestra, nga malakat kami anay. Sang pagapot sang akon nga utod, nabalaan ko na tita. Nagpinot ang akong dughan, kag nagpabatsyag sa akon ang walamig na hangin. Tita sa tion nga ato, biskan wala panahambal ni ate, nahibaluan ko na. Because ang ginatawag nga connection sang feelings sa imo nga loved ones. Pagkatapos, ginsugat namon si ate Neni sa iya room. Sang ginaistorya ni ate Cute, si teacher ni Neni, nagahilibio na ako. Kag sang ulihi, ginhambal na ni ate sa amon, natuto, pakabakod ka. Wala na si mama. Grabe ang emosyon nga amo na batyagan, kag nagsiling ako sa ila, nga mauna ako sa balay, kay gakuha pa sa exam si Nene. Nagdali-dali ako tita, pag-abot ko sa balay, madamo sang tao, mga tiya ko, pakaisa, kag ang punerarya, grabe ang sakit nga ako na batyagan tita. Ginuyatan ko ang kamot ni mama, kag ginhikap ang iagtang. Didto na batyagan ko, nga nagayami na si mama. Tita, patay na si mama. Grabe ang emosyon nga ako nabatyagan, do kasubo nga nagguho ang akong kalibutan. Siling ni ate, nagtawag siya sang bulig, agud madala si mama sa hospital. Apang sang ara na ang bulig, wala na si mama. Kung si papa pa, gulpi lang naguntat ang pagginhawa ni mama. 7 a.m. napatay si mama, ginpalakat lang kami ni mama kag napatay siya. Tita, masakit man sa balatyagon, nga wala na ang imo ginakilala nga pinakamaisog nga sundalo. Wala na ang imo inspirasyon. Sa mga oras galing ang ginapangita ako kag ginatawag ako ni Mama Elva. Amo na to ang iya nga last hours sa kalibutan. Hasta subong, ara man gihapon ang kasakit. Apang life must go on. Subong tita, ako na siguro nga okay na si mama. Ako na siguro nga okay na si mama. Bangod sang May 13, 2024, iya ginpadamgo ang isa sa amon himata nga okay lang siya kuno. Upod kay Lord. Nakita ni Manang M ang malipayon nga nawong ni mama nga wala na sang kasakit. Masakit kag pag-antos. Subong tita, tungod man sa bulig sang Diyos Gugma community or sang Diyos Gugma community kag sang akon pamilya, especially kay Lord God Almighty, naka-recover na ako. Kag padayon, nga nagapadayon. Salamat kay God, kag sa iya mga pulong nga nagahatag sa akon sang kusog kag kabakod sa pagpanglakaton. Ang mahambal ko lang sa mga kabataan tita, parehas ko is that love your parents to the fullest. Yari ang pila ka mga Bible verses, Tita Regine, nga naghatag sa akon sang kusog para magsalig kay Yeshua or Jesus, our Lord and Savior. Philippians 4, I can do all things through Christ who strengthens me. Psalm 147, verse 3, here He heals the brokenhearted and binds up their wounds. 1 Peter 5, verse 7, casting all your anxieties on Him because He cares for you. Psalm 34, verse 18, the Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. I'm so sorry, tita, sa akong pag-type. I hope you could understand. Yari, tita, ako nga real name. Madamo yung salamat sa imo pagbasa. Tita Regine Gumagalang. Toto Max, Sang Barotac Viejo, Iloilo.
Kanami, no? Because ang imo nga mother nag-build gid sang very beautiful relationship sa imo. Kag siguro tanan man ka mo, no? Nga iya nga mga kabataan. And so when she was gone, no regrets from your end. Because kabalo ikaw, nga ang pagpalanggaanay was there, and at the same time, ang pag-ulikid mo, kag ang imo nga tanan, no? Nga mga ginhimo, naghatagid sang kalipay para sa imo nga mother. She's been an inspiration para sa imo, and so just continue. Kung ano man ang mga dreams ninyo together, just continue, even if wala na siya, because that would make her happy wherever she is. Tato Max, thank you very much, Gid, sa gin-share mo diri about your mother. Alas 2:57 ang aton nga oras, on standby sa aton nga linya si Bombo Jomar, may flash report, hibaluunta. Good afternoon sa imo, Bombo Jomar. Yes, Justin, Tita Richie, no, may nagluntad nga sunog sa may Baldosa, Zone 2 sa may distrito sa lapas. Sa initial direct information, nga ton sa nabaton, lamon sa nga kalayo, ang ining ginapahiyag puluyan, no, doon sa kaduwa nga padalgan, sa nga nasabit karon nga puluyan nga makita naton dre nga sige ang lamon sa kalayo kag nagapanayo dre sang assistance na ang pumuluyo dire kay bulig-bulig naman sila sa pagtapna ni karon sang kalayo, pero ti mas mayo kumera sang katapod dire sa Bureau of Fire Protection, especially sa may lapas to lapit man sa may plaza ang substation dira nga ti makaresponde gilayon sa sining fire call, no? As of this time, wala pa sa Soto. bombero dira, Bombo Jomar? Tita Regine? As of this time, wala pa sa bombero dira? As of this time, why pa may naglabay diring tanker pero naga-deliver niya tubig. Hindi niya dako gid ang sining presyo, unlike sa mga fire truck gid may mga dako din siya nga pressure nga makalabot kag makapatay gid ya sang kalayo. Especially kung suludlon, no? Yes, sunod doon isa, pero kung nantaon ta skilid na likdalan, ang ining balay, ngati ang fire truck rin, hindi naman kinanglan nila siguro magladlad gid sa ila sila nga mga hose, agod nga mapalong ining nasambit nga kalayo. Although sa subong makita naton nga doon ano na lang, white smoke, no? Kaya na daw grabe gid ang timbuok sa kaso. So doon na palong man. Kung mag-white smoke ang laban-laban sinindo matamat na palong ang kalayo. Okay. Tita Regine, diri may palibot kay kulon tawon to sa bumbaw, grabe da ka pa ang tempo kag grabe ang tagiti sa init. Diri sa may nasabit karon nga area. So iban sini nga latest ka development sini kay Supan Subundo batap na bulig-buligan nila ni matamat naman ni karon ka mapalong ang ining kalayo nga nagalamon diri sa sining nasabit nga establishment. Flash report, ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madaming salamat sa imong flash report, Bombo Jomar, pero mas maayo gid sa gihapon, no? Kung may mga bombero nga makaresponde dira. It's a minute before 3 o'clock. Kag sa inyo nga mga istorya, mga kabombo, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Kyle, sang 5th District, see you here tomorrow, Kyle. Palihog dala ka sang imo nga gin-xerox 2 copies sang imo nga ID. Mag-interview ako sa imo, boss, Kyle, sang 5th District. Mga kabombo, magasunod naman ang inyong nga mga ginahulat-ulat nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Ako naman, balikay kita tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon, and God bless.